Time, 54 minutos na nakaligad sa takna sining alas sa 11. Welcome sa pagpangalagad sa nga Bombo Hanay sa udto diri sa DYFM Bombo Radyo Iloilo, ang flagship station sa the undisputed number 1 radio network in the country, ang Bombo Radyo Philippines. Adlaw kita karon sa nga Biyernes, Marso 17 tuig 2023. Sa gihapon ini ang imo alagad, imo ang Korman Bombot siya Mablanco Hover. Sa mga nagapauna kag dalaguan karon nga mga balita, Iloilo City School Sports Council Meet nagapadayon. May ara na kita karon sa latest sini nga mga impormasyon natuhoy diri Banwa sa sining mga nakakuha sa bulawan nga medalya. Kagano pa bala ang mga balantayan sining mga hinampang sa nagapadayon iya karon nga ICCSC Council Meet. Dugang pa nga mga balita, duha ka bulan nga leave ginpangayo ni Congressman Teves bangod sa seguridad sang iya kabuhi kag iya sining pamilya. House Speaker Romualdez ginabato naman ining duha ka bulan sini iyang leave of absence. Sa aton sini karon iya nga mga kabumbo, kanami lang gali iya kon kasubong sining sitwasyon, no? Sa aton sini mga kabumbo nga pwede mo bala iya paragyuhan lang anaya ang imo sini iya nga mga salabton. Sa aton sini nga layi. Anyway, istoryan tadugang ina karon driman sa aton sini paday nga pagpangalagad. Samtang ang Public Safety Transportation Management Office may ara sa nga patigayunon sining rerouting kag temporary road closure. May kantanan man sa Parao Regatta Festival sa palabuton sini nga Sabado kag Domingo. Sa mga kabumbo naton para nga mahibaluan ninyo, standby kay tutukan man naton ina diri sa aton iya nga pagpangalagad. Top 1 most wanted person sa Santa Barbara arestado sa kapulisan. Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 57 minutos na nakaligad sa takna sini karon nga lasa 11. Mga kabombo, 8.5 million pesos total prices nationwide ang pabuena mano para sa inyo sa Buena Mano Salvo Part 17 promo sa Star FM kag Bombo Radio. Magdaog sa libo-libo sini nga papremyo adlaw-adlaw halin Lunes tubto Biyernes kag bantayan kada Sabado ang aton barangayan sa diin. Magapatigayon kita sa draw mismo sa barangay nga aton napilian. Tama ka po sa magpasakop, magbakalang sa mga sponsor products kag tipunon ang proof of purchase. Isulod sa puti nga sobre ang required nga proof of purchase kag sagwa sa sobre isulat ang imo sini nga pangalan, signature or pangalan, address, signature, contact number, name sang proof of purchase, week number 1 pa lang kita ha, promo title kag i-care of ina na sa Bombo Radyo Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Dira mo na i-address na Bombo Radyo Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Ihulog ang inyo cinema entries sa malapit sini iyang designated drop-box center sa inyo lugar ukon mismo sa istasyon sang Bombo Radio kag Star FM. Hindi lang sang isa, duha, tatlo, apat, lima, kunti mayara sang pito, no? Pito ka pamaagi, no? Agod iya nga ikaw ang magdaog. Ano bala ang mga pamaagi? Ano bala ang mga kaygayunan nga ikaw iya ang magdaog sa Buena Mano Salvo Part 17 promo sang Bombo Radio kag Star FM. Inyo sini nga tutukan kay aton sini nga pagapat-paton sa dili gid lamang madugay. Atensyon man sa kung sino ang natungdan sini nga ahensya sang gobyerno kay man may nagpadala naman diri sang video sa aton nga nagabaha naman dira Banwa sa may Ungka flyover. Sa idalom sang Ungka flyover nagabaha naman. Tiabi naton na solusyonan na ni sa nagligad sini may nadlaw. Subong iya nagabaha naman dira ti lihog ako abi Metro Iloilo Pacific Waters, lihog ako abi Lantaw, lihog ako Sikyar dira. Kon ang ginkayo nyo to sa nagligad, base ko na tukris naman.
kay kadugang inihuol sa aton sini nga mga kabombo nga nagalabay dira sa nasambit sini karon nga area. Malapit maginggadaan ini sa eskwelahan, no? Basi makita ta naman karon ng mga estudyante kag mga ginikanan nagaala Spider-Man naman dira. Katulad sa natabo sang nagligan. Dugang ang mga balita kag impormasyon panumbalikan ta pagkatapos ang Bombo Network News. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo santo sa pagtuon sang American Home Shield mayara sang correlation ang color kag mood ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo suno sa mga psychologists ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue ka green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs ang isa ka tawo. Suno kay Dr. Hillary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny Sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Biyernes, Marso 17, 2023. Sa ulo ng ating mga balita, ito pong company representative Teves muling iginiit na walang direct evidence sa kanyang mga aligasyon na nauugnay po yan sa Degamo assassination. Ang programa ng Department of Information and Communications Technology wagi sa World Summit of Information Society Prizes. Ang babatas naman iginiit na hindi pwedeng iasa lahat sa gobyerno itong paglilinis ng langis na tumagas sa Oriental Mindoro itong calamity funds gaya ng massive oil spill sa hiniling na gawing mas simple at mabilis ang proseso. Ang Department of Justice naniniwalang posible pang umabot sa 100 billion pesos ang perang nawawala sa pamahalaan dahil sa mga ghost corporation na namimeke ng mga resibong upang linlangin ang Bureau of Internal Revenue. Ito namang bantay bigas, naniniwala ang hindi imposible itong 20 pesos na kada kilo ng bigas basta may subsidiya. Men in uniform, pinagbabawalang magdala ng baril sa Kapitolyo ng South Cotabato. Ilang chief executives may mataas na threat assessment. Samantala pa good news sapagkat itong top 1 sa March 2023 physician licensure examination ipinangakong dito sa Pilipinas magtatrabaho. At sa ating entertainment balita, American singer-songwriter na si Taylor Swift ilalabas ang 4 pa na recorded song sa kanyang tour debut 2023. Sa ating pong international news ng North Korea naman nagpalipad ng pinakamalaking intercontinental ballistic missile. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Muli pong iginiit ng kampo ni Congressman Arnolfo Teves Jr. na walang direktang ebidensya po laban sa kanya ang mga aligasyong nag-uugnay sa kasong pamamaslang kay dating Negros Oriental Governor Ruel Degamo. Ito ang binigyang diin ng counsel ni Teves na si Attorney Ferdinand Topacio kung saan sinabi niya na pawang hearsay o sabi-sabi lamang itong mga nasabing alegasyon. Paglilinan ni Topacio batay anya sa sinabi ng mga sospek kamakailan lang na kumalat sa video ng ambush interviews sa mga ito ay mayroon daw silang isang Marvin na nakausap na di umano'y middleman ng mga guns for hire na ang nagpautos nito ay isang Congressman Teves. Anya itong dahilan kung bakit walang direct evidence laban kay Representative Arnie Teves hinggil sa pagkakadawit ng pangalan nito bilang mastermind sa pagpatay kay Degamo. Dagdag pa po ni Topacio, hindi rin daw kakilala ni Teves ang Marvin na binabanggit umano ng mga sospek. Samantala kaugnay nito ay nanawagan naman si Topacio sa mga otoridad na tignan rin ang iba pang mga posibleng anggulo sa kasong ito.
Kung maalala, una lang sinabi ni Atty. Topacio sa panayam po ng Bombo Radio Philippines na ang lahat ng mga ebidensyang nakalapa ng pambansang pulisya batay sa naging salaysay ng mga naarestong sospek at pamilya Degamo ay pawang mga walang saysay at walang bearing dahil tanging ang korte lamang daw ang makakapagsabi kung sino talaga ang may sala sa karumal-dumal na krimen. Samantala, suporta at tulong ni Pangulong Marcos sa mga proyekto ng local government unit doon sa Naga, pinasalamatan ng alkalde ng lungsod. At may update ang Bombo Radio Naga. Labis na naging pasasalamat ng alkalde ng lungsod ng Naga sa naging pagbisita ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kahapon, Marso 16, 2023. Mababatid na nakasama ang lungsod sa pambansang pabahay para sa Filipino Housing Program ng Pamahalang Nasyonal. Sa naging pagharap sa mga kagawad ng media ni Naga City Mayor Nelson Legacion, sinabi nito na ang pagkakasali ng Naga sa proyektong ito ay nagdala ng malaking karangalan at tulong para sa mga Nagenyo na mabibenepisyohan ng nasabing pabahay. Aniya, nakakatuwang marinig mula sa mismong talumpati ng Pangulo ang papuri para sa development ng lungsod, kung saan nabanggit ni Pangulong Marcos na halos kompleto na ang mga proyekto sa lungsod at tanging pabahay na lamang ang kulang na isang flagship program ng kasalukuyang administrasyon. Binigyan din pa ni Legacion na nakahanda na ang mga opisyal ng lokal na pamahalaan ng Naga sa nasabing proyekto. Samantala, batay naman sa nakalatag na perspective at plano 7 condominium unit na may 12 palapag ang ipapatayo kung saan maaring mabenepisyohan ang nasa 1,500 na individual. Ngunit iginigiit din umano ng kasamahan ng Pangulo na gawing 24 na palapag para ma-accommodate ang nasa 3,000 katao. Sa ngayon, kinilala na lamang ng alkalde ang suporta at tulong ng Pangulo sa lungsod ng Naga na magdadala pa ng paglago nito kung saan maaari ring kilalanin bilang isang nangungunang lungsod sa ganitong uri ng mga programa. Kaugnay niya, napakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Mayor Nelson Legacion. Tayo po ay nagagalak dahil napansin po niya, base na din sa kanyang speech, sa kanyang mensahe, na halos kompleto na. Kung tutuusin, di ba? Ang kailangan na lang talaga yung pabahay na isang flagship program ng Marcos administration. Yan ang tinig ni Naga City Mayor Nelson Legacion. Yan ang ulat mula dito sa Bombo Radio Naga. Bombo Regi Bara para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Samantala, mula sa 900 nakipagkompetensya ng mga entry para sa kompetisyon ngayong taon, nagwagi ang Cybersecurity Education Program ng Department of Information and Communications Technology bilang isa sa mga pinakamumukod-tanging proyekto sa World Summit of Information Society Prizes. Ang nanalong proyekto na tinatawag na Cybersecurity Education in the Philippines in the Face of New Normal Adversities ay nakatulong sa nasabing kagawaran sa pagsasanay sa mahigit 70,000 Filipino ukol sa cybersecurity at data privacy. Para kay Department of Information and Communications Secretary Ivan John Uy, ang parangal ay nagsisilbing motivation ng departamento upang magpursige pa sa kanilang gawain. Ayon kay Uy, ang tagumpay na ito ay minarkahan din ang ika-4 na magkakasunod na taon na napanalunan ng departamento sa pangunahing pandaigdigang kompetisyon. Alinsunod sa pananaw ng kasalukuyang administrasyon, ang departamento noong unang bahagi ng Enero ay isiniwalat na ang digitalization na isa sa mga pangunahing proyekto para sa mamamayan at ekonomiya ng Pilipinas. Sa mapatanay pang mga report mula sa labas ng ating himpilan dahil isang mambabatas giginiit na hindi pwedeng iasa lahat sa gobyerno ng Pilipinas ang paglilinis ng langis sa Tumagas sa Oriental Mindoro. May mga report si Bombo JC Galvez. Iginigiit ni Senator Christopher Bongo na hindi pwedeng iasa lahat sa gobyerno ang paglilinis ng langis na tumagas sa Oriental Mindoro. Pagbibigay din ng mamabatas, kinakailangan anya na managot ang dapat na managot sa massive oil spill na ito na nakasira ng kabuhayan ng maraming residente. Anya, maraming pamilyang umaasa sa pangingisda at kabuhayan na lubang naapektuhan ng oil spill. Kaya naman mungkahin ni Go na agarang aksyonan nito at magtulong-tulong dito. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang bahagi ng payag ni Senator Christopher Bongo. Po ay i-reconcile po ng Marina at ng Coast Guard. Sabi ng Marina, walang permit. Sabi ng Coast Guard, meron po. Whether with or without permit, dapat po ay managot yung may-ari ng.
ang bahagi ng payag ni Senator Christopher Bongo. Hiniling naman ni Senator Chis Escudero sa Office of Civil Defense o OCD at ang National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC na gawing mas simple at mas mabilis ang proseso ng pagkuha ng mga lokal na pamahalaan ng calamity funds. Pinunto ni Escudero na kailangan ng mga lokal ng pamahalaan na apektado ng oil spill mula sa MT Princess Empress ang agarang financial assistance para makaagapay sa sitwasyon. Bilang dating gobernador ng Sorsogon, ibinahagi ni Escudero ang matagal na prosesong pinagdadaanan ng mga LGU sa pag-claim ng calamity fund dahil sa dami ng requirements na kinakailangan. Sinabi naman ni OCD Deputy Administrator Bernardo Alejano de Fort na kasalukuyan nilang nirerepaso ang guidelines para sa paghiling at pagkuha ng calamity fund. Ayon kay Alejano, may lalabas nilang bagong guidelines sa susunod na buwan. Hiniling rin ng senador sa NDRRMC na isama sa revised guidelines ang isang retroactive clause para maipatupad rin ang bagong panuntunan sa claims ng mga LGU na naapektuhan ng mga nakaraang kalamidad. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Yes, may Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! Ganyan ang Dunkin' D Coffee Box! 4 cups agad of signature Dunkin' hot or iced coffee, hot choco or hot choco java in one grab-and-go carton. Bukas, Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Para 4 cups agad, Dunkin' D Coffee Box! Pinuksan po ngayon sa kauna-unahang pagkakataon itong Kalayaan Group of Islands sa West Philippine Sea para sa mga turista. Ito ay sa pamagitan ng inilunsad na Great Kalayaan Expedition Project ng Kalayaan Municipal Government na layuning gawing tourist destination para sa game fishing and diving ang West Philippine Sea. Nitong Huwebes lamang, nagsimulang lumayag ang tourist expedition sa Kalayaan Group of Islands gamit ang pinakamalaking vessel ng Philippine Coast Guard, itong BRP Melchora Aquino. Lula nito ang ilang miyembro ng Technical Working Group ng Kalayaan Tourism, kabilang na po ang mga representatives ng Palawan Provincial Tourism Office, itong Palawan Council for Sustainable Development at gayon din ang ilang game fishing and recreational diving experts. Bukod sa diving ay umaasa rin ang mga Kalayaan na municipal officers na makilala rin ito bilang pangunahing destination ng pangingisda dito sa bansa. Ngunit yan pa man ay inamin din ng mga otoridad na nananatili pa rin ang pagpatupad ng security issues sa lugar, sa gitna pa rin yan ng presensya pa ng mga Chinese vessels. Dahilan kung bakit patuloy pa rin ang pagbababa o pagbabala ng naval forces sa west sa posibilidad na masaksihan ang mga Chinese vessels. Samantala, ang Department of Justice po mayroong paniniwala kaugnay dito sa mga pamimeke po, itong Ghost Corporation, itong pamimeke nila ng mga resibo upang makalusot sa Bureau of Internal Revenue. At nasa Department of Justice si Bombo Victor Liantino. Naniniwala ngayon ang Department of Justice na posible pang umabot sa 100 bilyong piso ang kabuang halaga ng pera na nawawala sa gobyerno dahil sa mga korporasyon na gumagamit ng pekeng resibo upang linlangin ang pamahalaan. Sa isang pahayag, sinabi ni Justice Secretary Jesus Crispin Boyeng Rimulya na 24 na computer units na ang sumasailalim ngayon sa eksaminasyon at batay niya sa kanilang pagtataya ay abot nga sa 100 billion pesos ang halaga ng na-generate na resibo ng mga organisadong kumpanya. Matapos ma-generate ang naturang pekeng resibo ay ibinibenta naman ito sa mga individual taxpayers at mga nagmamay-ari ng mga negosyo. Gate pa ng kalihim na ito ay isang organized crime na hindi pwedeng ipagwalang bahala. Dagdag ni Rimulya na mahigit 10 taon nang nangyayari ang ganitong gawain, kaya kinakailangan talaga niya na malaman ng kanilang ahensya kung gaano kalaki ang nawawala sa gobyerno dahil na rin sa kanilang mga illegal na aktibidad. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Justice Secretary Jesus Crispin Boyeng Rimulya. Ito organized crime talaga to. That's why we found it very important to meet this morning, because what they filed this morning was a test case against some of the respondents, which will allow us to look into the extent of the criminal network that they have right now. Meron tayong hawak na testigo na sinabi sa amin ng modus operandi.
Kaya kung wala tayong testigo, hindi natin mapapagtahi-tahi itong mga data na kinukuha natin. Pero sa Lunes, isang magandang mangyayari naman, pati ang PNP Cybercrime Lab at ang NBI Cybercrime Office, Anti-Organized Crime Office, ay sama-sama na ang magtatrabaho para salain ang lahat ng ebidensya na naroroon laban sa mga kumpanya na itinatag para linlangin lang ang gobyerno. Yan ang bahagi ng pahayag ni Justice Secretary Jesus Crispin Boyeng Rimulya. Una dito, naghain nga ng reklamo kahapon ng Bureau of Internal Revenue laban sa 4 na korporasyon dahil sa pag-issue umano nito ng mga fake receipt upang linlangin ng BIR. Binigyan din rin ni Bureau of Internal Revenue Commissioner Romeo D. Lumagi Jr. na nakakaalarma ang mga sindikatong ito dahil sa laki ng nawawalang buwis sa pamahalaan. Siniguro naman ni Lumagi na patuloy nilang hahabulin ang mga individual taxpayers at mga businesses na gumagamit ng gawa-gawang resibo at nangakong sasampan sila ng kaukulang kaso sa lalong madaling panahon. Para sa Bombo Network News, Bombo Victoriantino nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, kumuha pa tayo ng iba pang mga balita mula sa labas ng ating himpilan dahil ilang mamimili at tindera sa palengke hindi naniniwalang bababa sa halagang 20 pesos ang presyo ng kada kilo ng bigas. May pag-uulat si Bombo Kelly Cordero. Hindi naniniwala ang ilang mamimili at tindera sa Pasay Market na bababa ang presyo ng bigas sa halagang 20 pesos. Si Cara umaga pa lang ay namimili na sa palengke. Ibinahagi niya na para sa kanya ay maayos naman ang presyo ngayon ng ilang gulay. Pero hindi anya siya naniniwala na kahit sa loob ng 3 taon ay bababa sa presyong 20 pesos ang halaga ng bigas. Si Jasmine naman, 40 years old, matagal na umanong nagtitinda sa palengke at mariin niyang ipinahayag na malabong bumaba sa 20 pesos ang bigas sa likod ng mga nagsisitaasang bilihin sa merkado. Anya pa, mas naniniwala pa raw siya na itlog ang magmamahal sa halagang 20 pesos. Dati kasi anya ay nasa 5 pesos lang ito na ngayon ay 9 pesos na. Narito at pakinggan natin ang magkasunurang tinig ni Cara at Jasmine sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio. Kung sa bigas po pag-uusapan, parang hindi. Malabo po. Malabong mangyari. 48 magiging 20, hindi pa siguro. Itlog magiging 20. Itlog talaga. Maniniwala ako magiging 20. Kasi yung itlog natin dati 5 piso, ngayon magkano na 9 na. Kung sabi presyo ng lokal na bigas ay nasa 46 to 60 pesos. Samantala ang imported naman ay nasa 50 to 52 pesos. Una na rito matatandaan na isa sa pinakamalaking usapin noong kampanya ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ay ang kanyang pangakong ibababa niya ang presyo ng bawat kilo ng bigas sa halagang 20 pesos. Kung saan marami naman ang hanggang ngayon ay umaasa pa rin na may sakatuparan nito. Samantala nito lamang Marso inihayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na malapit nang makamit ng kanyang pamahalaan ng 20 pesos kada kilo ng bigas. Sa kanyang pagsasalita sa paglulunsad ng kadiwa ng Pangulo sa Pilica Camarines Sur, sinabi ng Pangulo na matagumpay ang programa na nagsimula bilang kadiwa ng Pasko noong nakaraang taon kung saan naging abot kaya ang mga pangunahing bilihin para sa mga mamamayan. Sa ngayon, inilunsad ng administrasyon ang mahigit 500 outlet ng kadiwa ng Pangulo sa buong bansa. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Taliwas naman yan dito sa pananaw ng bantay bigas dahil posible raw, imposible itong 20 pesos per kilo basta may subsidy itong ating pamahalaan. At report ang Bombo Radio Bacolod. Naniniwala ang spokesperson ng Bantay Bigas na hindi imposible ang 20 pesos na kada kilo ng bigas ngunit dapat isubsidize ng gobyerno ang presyo nito sa merkado. Sa panayam ng Bombo Radyo Bacolod kay Cathy Estavillo, naniniwala ito na taliwas sa pahayag ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na malapit nang maabot ang 20 pesos na kada kilo ng bigas kasabay ng launching ng kadiwa ng Pangulo sa Camarines Sur, mas lalong tumaas ang presyo ng bigas. Aniya sa unang linggo ng Marso umakyat ng 4 pesos ang kada kilo ng well-milled rice, habang 1 peso hanggang 2 pesos naman ang tinaas ng kada kilo ng regular milled rice. Sa ngayon, 42 pesos ang pinakamababang presyo ng regular milled rice. Ayon kay Estavillo, ang 25 pesos na presyo sa kadiwa ay para lamang isang band-aid at limitado lamang ang pwedeng mabili ng mga consumers dahil pagkatapos ng isang araw, ito ay ubos na. Dagdag pa nito ng kadiwa stores ang dapat nasa mga merkado at dapat sustained ang 25 pesos per kilo na presyo ng bigas. Aniya, habang liberalize ang rice industry, hindi
makakamit ang 20 pesos per kilo, kaya dapat ilatag ng presidente ang malinaw nitong mga plano kung paano may sasakatuparan ang kanyang pangako noong kampanya. Suwestyon ni Estavelio na gumawa ng executive order si Marcos na nagsisiguro ng subsidy sa mga magsasaka dahil matagal na nila itong hinihingi. Ayon dito, dapat ang gobyerno ang bumili ng palay sa mga magsasaka at sila ang magpapamil nito upang ang gobyerno ang sasalo ng presyo nito sa merkado. Narito ang pahayag ni Cathy Estavillo, ang spokesperson ng Bantay Bigas. Kaya yung sinasabi ni PBBM na 25 pesos per kilo dyan sa mga kadiwa centers ay ano lang yan, band-aid on at the same time. Isang araw lang yan, yung mga meron pang talagang limited ang pwedeng mabili ng mga consumer. Pipila sila dyan sa mga kadiwa outlets at bibili ng 25 pesos per kilo sa limited amount. Mula rito sa lungsod ng Bacolod, dito sa Bombo, Jairi de los Reyes para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Samantala, kumapatani pa mga balita mula sa lalawigan dahil Cebu Provincial Governor nanindigan na iligtas na ikonsumo ng tao ang lechong baboy na mula sa Karkar sa Cebu. May pag-uulat ang Bombo Radio Cebu. Tiniyak ni Gobernador Gwendolyn Garcia sa mga sugbuanon na ligtas para sa pagkain ng tao ang lechon na mula sa lungsod ng Karkar, Cebu. Ang pahayag na ito ay ginawa ng gobernador matapos mapansin ng pamahalaang lungsod ng Karkar ang pagbaba ng benta ng lechon at chicharon, dalawa sa pinakasikat nilang delicacy dahil sa banta ng African Swine Fever. Kung maalala noong Marso 1, 2023, kinumpirma ng mga otoridad ang pagkakaroon ng African Swine Fever sa Karkar City na naging sanhi ng pagkawala ng ASF-free status sa lalawigan ng Cebu. Gayunpaman, nagpahayag si Garcia ng mga pagdududa tungkol sa mga natuklasan at kinwestiyon pa niya kung paano ginawa ang mga pagsusuri sa laboratorio sa mga sample kung saan naiulat na nagmula ang ASF virus. Naniniwala ang gobernador na ang mga nahawaang sample na nagmula sa isang katayan sa Karkar City ay maaaring isang maliit na kaso lamang ng classic swine cholera. Gayunpaman, ang pamahalaang panlalawigan ay nagpatupad ng ilang hakbang upang maiwasan ang pagkalat ng nakakamatay na sakit sa mga nakapaligid na lokalidad. Muli ring iginiit ni Garcia na pinapayagan pa rin ang pag-export ng mga processed at cooked pork products mula sa mga lugar na apektado ng ASF. And I repeat this to all Cebuanos, you can eat it. The national policy, they're allowing sausages, chicharon, mga processed ba? That is the only way that a pig can be infected when he eats infected meat. Pork, let's say, chorizo, lechon. Si Cebu Provincial Governor Gwendolyn Garcia. Mula rito sa lungsod ng Cebu para sa Bombo Network News. Bombo Cherry May Balingat para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Department of Social Welfare and Development at Local Government Unit nagbigay na po ng cash assistance sa mga apektado ng oil spill sa Antique mula sa lumubog na tanker doon po sa Oriental Mindoro. At may update dyan ang Bombo Radio Iloilo. Nagbigay na ng ayudang national government sa mga residente ng Antique na apektado ng oil spill mula sa tumaob na MT Princess Empress sa Oriental Mindoro. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Mr. Broderick Train, Provincial Disaster Risk Reduction and Management Officer sa Antique, sinabi nito na umabot sa higit 7,000 na pamilya o 22,000 individual ang apektado ng oil spill. Ayon kay Train, 8,000 pesos ang natanggap ng bawat pamilya mula sa Department of Social Welfare and Development, habang ang local government unit naman ay nagbigay ng Cash for Work program. Ayon kay Train, tuloy-tuloy ang kanilang pagpadala ng pagkain, relief goods at maging mga gamot dahil nagkakasakit na ang mga bata. Ani Train, nagbabayanihan ng mga Antikenyo para lang mapigilang kumalat pa ang oil spill. Ongoing pa rin yung mga coastal cleanup at saka yung pagtanggal ng mga materials na dala ng oil spill, especially doon sa mga mangrove areas at iba pang affected na mga diyan sa tatlong barangay in particular. At of course mayroong mga ongoing pa rin yung ating mga assistance na bigay ng ating national agencies, DSWD, At of course ang ating provincial government, including na po dyan yung mga cash assistance na
8,000 pesos per family po ang binibigay. Si Mr. Broderick Train. Balita mula dito sa Bombo Radio Iloilo. Ito si Bombo Razi Bordon para sa #1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Oras sa buong kapuluan, 23 minutos po makalipas ang alas 12 ng katanghalian. The time check was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Samantala, men in uniform pinagbabawalang magdala ng baril sa Kapitolyo ng South Cotabato. Ilang chief executives may mataas na threat assessment. May pag-uulat ang Bombo Radio Coronadal. Mahigpit na ipinababawal sa ngayon ang pagdadala ng long firearms o anumang uri ng baril sa South Cotabato Provincial Capital Compound. Ito ang inahayag ni Chief Eleuterio B. Nodado ng Provincial Security Unit sa panayam ng Bombo Radio Coronadal. Ayon kay Nodado, maging ang mga polis, sundalo, lahat ng men in uniform, mapaopisyal o escort man ay hindi papayagan na magbitbit ng baril. Dagdag pa nito, ang mga issued firearms ng mga ito ay kailangan i-deposit sa gate ng Kapitolyo na pag-alaman ng nasabing direktiba ay mula kay South Cotabato Governor Rinaldo Tamayo Jr. na siya rin ang National President ng League of the Provinces of the Philippines o LPP. Ayon sa gobernador, layo nito na hindi na maulit pa nangyari kay Negros Oriental Governor Roel Digamo na pinaslang na naka-full battle gear pa ang mga salarin. Ngunit nilinaw ng gobernador na walang opisyal sa South Cotabato na may threat sa kasalukuyan. Gayunpaman, ibinunyag ito na may ilang mga local chief executive sa probinsya na mataas ang threat assessment kaya't kailangan ng ibayong pag-iingat na pag-alaman ng paghihigpit ng seguridad epektibo sa lahat ng local government offices kung saan ito ay napag-usapan na rin sa pagpupulong ng LPP at PNP officials. Samantala, nananawagan naman si Nodado na maging ang mga empleyado at ordinaryong mamamayan ay hinahanapan din ng ID ng mga on-duty na provincial security units bago pumasok sa Kapitolyo para magkasigurado sa identity ng mga ito. Makapasok sa office ng aming gobernador, lahat-lahat, mga policeman, mga sibilyan o mga military, walang makapasok. So, yon ang ginawa namin ngayon dito. Despite sa nangyari sa ibang probinsya, pero ganun, wala pa yung... Time, 27 minutos na nakaligad sa takna sining alas 12. Inautod na ito ng inyong sininga pagpamati sa Bombo Network News kay aton sininga pagatsikeron sa sinima tinion ang nagapaday nga sunog sa may distrito iyasang Lapos. No, ang area sa aton sininga mga kabombo as per information malapit diri sa ginluntaran mablas ang hostage taking sang nagligad ng sining adlaw. Check ta subong aton sininga mga bombo reporters direktamente sa area. Check ta si Bombo Peter Jan Bayaska, PJB Master, please go ahead. Bombo, sampa nakadako sa mga kalayo, no? Sa may area diri sa may barangay Halanduri State sa may distrito sa Lapos, nasa saylo na diri bumbutan sa tiyak na balay. Ang taga-karab-karab, tagtuman dira mo na susubong, ang peste mo na ton, dira assess rin nga makagawa ang mga pumuluyo ta, diri sa ina sining puruyan. Ang balay, so naglalato na diri sa may ikaduhang paralgan, kadasig, no? Kadasig sa magtalakpas sa kaso. Madasig diri ang pumutang ka madasig kay pumangkabos na kagitid sa dalan diri karon sa ginabantaran naton. Subong tisidya pagkakarantaran ang mga pumuluyo naton naga-bitbit sa gila sining nga sarang grabe na so gabitbit sa tarang nga magamit nila pagwa diri sa balay yung line sa traktor nagarawit na nagkakabitan nila. Ang aso karon diri ka naton kasi man ang balay nung nasa ilo sa playo na kinabit daw. Boy Alacre ang dati na place. Pamilya Alacre ni. Boy Alacre. Amo na karon na po ta diri so sumapa na diri ang kalayo. Kay kaduha nga panalgan kada daw so hindi na makita diri ang makatapos ang Bureau of Fire naton. So ulo atras sila tay grabe so nga pag-itom sa kalayo. Nga nagaburon-buron na malin diri sa idalom taga diri portion sa ibabaw. So isa duha katlo kaos na nakasulod sa karon ko din ako pakta dito yung ang anak ni record niya riyan kay sumuro na nakita naton diri ang sitwasyon sa sa kalayo so maadari ka pagwa na ni so peste mo naton man ano ba dai assess nila pagwa nila sila kay matao sila para na peste mo naton kay pa agwa hasta diri ang patay butang nila butang sa lungon ginatuluhanan butang sila butang na diri sa mga grabe ang pag-ipod sa kaso diri sa subong
Ulo atras, Master, kay basi ko ikaw na karoon naman tamaan. Dapat siguro nagtatarawagan kita sa additional nga mga bulig sa pinakamalapit na Bureau of Fire mga volunteer naton kay nagadako din kalayo. Kadtuman ka kitid sa karon so diri kita mata sa ilo ay sa tiyak kay diri kita nakasuwata diri sa may aso no. Kay grabe ang paggatibok so diri nga mga pumuluyo naton. So pagwa lang diri sa may sulod diri sa subong iya nga madon. So ang pinakaulihito nga balay ang balay ni Aboy Alacre. Kamuto karon ang dinakaon iya sang kalayo diri iya sa karon mga tinon. So nagagawa no? Nagagawa diri mga pumuluyo naton. Ang diri nga sulong nga nagatindog ka balay diri. Amo ni ang daw bulig-bulig pero daw ang dito sa parte sa portion sa likod. Lunsay tanan mga bay of life material. Bisa meron fotografi nga pagkaburon sa nga tumat na itong na ito diri sa karon ng mga tinon. Ang kalayo ara nagasulod diri sa partikular diri sa may pihak nga kantong area ni. Kung alin ka diri para bumbo sa may area sa Anatoli State, wala pa magpaladto ka antes mo sampot ka diri sa may terminal sa Ruro Pagimaras para. So diri sa may wala ang left side kung may kapagato dito sa area sa Laco, so may post-walk ini pasulod. Amo ni karon ang grabe nga taon diri sa kalayo. Diri sa subong iya nga mga tilon. So sige ang nagahingagaw pa sa iban diri no. Sa mga kagamitan nila. Diri subong may mga bilin pa to dai. So sige pa panghakot ilaw. Sa mga ang iban diri kita declare ka dapat na babandon yung mga sulod diri sa Truyan kay ang iban diri do way interest na makagwa diri sa ginaluntaran gid iya sa kalayo diri sa karon ang tiningon. So dito ka na sulod-sulod kita diri sa tiyak. Ang makatapos ang Bureau of Fire naton. So nagpatigayon na ibalik na balik lang kayo kasi dito lang may balay ka to inunan lang pa ita mo da dali na no nalakot iya balay tupad na sang kalayo ko dito lang nay dito lang sugwa so gina pagwa dari sa mga pulis na to no kada kalakip sa public safety pang mga medyo may edad na dari pong iban dari nga ano sa bulig no why naka bulig dari ang so gamit sila sa hagdan pasaka dari iya sa ibabaw dari sa siring balay iya ni Boy Alacre dari sa karon so na nagatubod ng tubig so gwa kay dari subong ang kuryente no parawagan nato sa mga tower dari kami gastat sa kitanta kasi matrikato pa wala kasi dari ka mga kumuloyo naton ganat sorry may nagasibiyon dari sa distrito naton ini na balay nay balay na kasi ni sino balay ni so alibion siya gina-assess sa diri sang isa sa mga membro sa pamilya niya diri sa karon na mga tuyon so nakatigayon pa diri no pero sige magyapon ma'am kadako magyapon sa kalayo no sa kaso no so nagatalakta pa may lang kay hindi pa nato ni matumbo diri bubutan po ng area diri sa may sentro nagatalakta pa pagkato dito sa likod pero base sa paglibot naton ang kalayo iya ang sa likod ma'am daw may firewall na to so may firewall sa siya hindi kasi na balay na lakot no Boy Alacre tayo no ang ano sa kaway to kasi matagin ang tupad ni Boy Alacre ta yabayaw kapag wala nagdako pagin nagwa na Sige pa ibual sa kalayo, Master, sa dindamping sa ng ibual. Why nagkakalmang kalayo? Why nagpa papabandon diri no gideclare diri sa public safety naton kag sa pulista na magagawa na tar nga tawo kay grabe babagawa makita bubutsan kay grabe ang asusubong na mahako naton diri sa karon sa may ginatubukan iya sa kalayo diri sa karon nga mga tinuon
So, arap tao nag-itong pagit, nagtibuak pagit ang mga kalayo. Sumaka pagit ang kalayo si Babaw. Kaya nagliton pagit sa isa kabalay. Naglaton pagit rin pupusan sa ikaduwa ng padalgan. Pag isa sila kapuluyan, so kadasig kagirapi ang paguyop sa hangin, no? Madasig ang paguyop sa hangin. Namabatsaga nato na adiri sa karon lapot inyo guys. Lapot na? Why pa naman to? Ay, so balay na lapot na? Ay, rinano nakatilos siya. Wait, ano ka drosya? Kasi pagit? Amo lang nakatalan ko, tapos nasunod tayo namon, ginyaga to basta. Oh, basta lang balay sa tiyak. Oh, so dayon kayo nagahinaga man dire. Pang tipon. Oh, so tuman kaso. Ang atong pumusan magita ato itong kapatimaan na nadawa ginaga kontrol ng kalayo. Sige ang pagkarap-karap niya. Adiri sa nakita naton sa karon kamusta kalayo to? Kadako gyapon. Ha? Kadako gyapon to? Okay, to kadako pagit sa tuong. Sino malay na tao para kulihin eh? Ang uli na balay dito na sa likod ng obrong yung tugutan kaya sa kaday Amalia Vicente. Amalia Vicente? O kay Soriano. Kay Barangay Kagawad, Bordig, Barita. Lapot kay Bordig? Lapot kay Uday sila ni Amalia Vicente. Ubos ito, ubos ito. Sino pa kitutupad? Ang sa lupad, di ko na makita kay tama ka doon sa aso. Pero kung sa likod ko sa ganun lang kalayo, to open sarang tapaka-laptop ang kalayo sa likod? Ari na tingin dagan na tingin kalayo, pagwa na din kay hangin, bakasun na tingin. Pagwa na din sa karsada. Amo pa lang sabi siya na totally dito nga nakita tayo sa Bortek. Ang sa ako sa pagdulatan ko siguro mga 5 to 6 houses na siguro. Ang natupok, ang dagko na balay lang sa likod. Ang dagko na balay sa kanya kung simentado daw wala kagawa pero paano ko ito kadako gapon ka bulyong ka aso si Babawaw? Kaya tungkol sa kabaskog sa hangin. Amo na sige dab-dab. Pero may mga para may support mga bombero kagato mga may kansana ko si Huyop na makasaylo din sa piyak na black belt. Oo, kadun base kung mayo tani may isa di ka rakwan nga makabunggo makasugata. So kaya ngangin kaya pakatuti sige mo dab mo. Di dapat dito sa kagabubo dapat may diri. Kunin nga sige ang pag ang pag burong-burong kasong itom si Babaw. Itan sa sige pang kalayo yan. Sige pa na kalayo. Nakuha na kami kay grabe ang asoto sa pupitsa. So si Sir Jerome Anas, no? Jerome Anas. Ang isa man dali ka mga residente man. Sa Jerome Alpas, Bumbutam. So dali karon ginagaburi sa sukadat diri. Sa subong iya nga maturon ko, ito mga tutok ito kabalay. Pero ang na-mention niya nga mga pangalan, ang motor kita ng kagawad Bordig. So nalapot ang aluna na hulog kagpong. Dila kay diri kami mga kabataan sa Deo. Sige ang pagpatigayon diri. Sang kay budayan pa diri damo sa naka Taragoy. Sa parking di. Aputan. So adayan. Kay widen ara naman timuok naman dito iya sa piyak. Ang sitwasyon diri sa kalayo, diri iya sa subong nga mga tringon. Basi ko ma-check mo dira sa piyak area. Pumutam kay ma-penetrate ko diri sa may tiyak kay daw maburbudlay ang pangtangan ko de. Sige. Kay tanan nga buro-buron sa aso de ang ari de. Kung ma-break ko gamay para malikisan tanggal ko aray pumutam kay masaylo ko diri sa tiyak area. Why gid sang problema? Standby sa aton sini nga mga kabombo with the bombo Peter John Bayaska sa aton sini makuptan mga bombo reporters. Ang sunog karon yara sa 4th alarm sandigman sa ginapagwa sini iyang abiso from the Bureau of Fire Protection kag sa Iloilo City Operations Center sa update. Ang residential fire yara sa Calle 3 Halandoni Estate Lapus. Sa aton sini karon nga mga kabombo padayon nga nagatimbuok ang kalayo kag aso kay ti hindi man lipod sa ibalo sa mga kabombo naton inang area na dina Banwa. Nagainikit-ikit ang puluyan kag made of mixed materials. Mixed materials, may ara iyang concrete, may ara man iyang light materials. So, ang tsimpo pangadaan naton subong, may panalagsa sini iyang pagdupoy-dupoy sa hangin.
Rason nga ti kung ini makamakot sa any light materials, combustible material sa aton sinima kabombo, mahuypan sang hangin. Kita nyo na ang sa Trapalo, no? Sa aton sini nga mga kabombo, may isa din na karon ka video clip kita nga ang trapal ginahuyop sang hangin. Ipakita tabla bombo Omel, no? Butsilingon nga apisar nga masingkal ang butlak ni haring adlaw, pero mayara sang pagdupoy-dupoy sang hangin. Amo gid ini banwa ang isa sa mga makabig naton delikado nga sahi sang itabunan. Kita nyo grabe ang ang hulag sang trapal. Butsilingon nga may nagadapya nga hangin sa aton sini makabumbo. Di kon mainit ang panahon, pero may from time to time may nagadupoy-dupoy siniyang hangin. Now, kaga ang makapyutan sang kalayo is light material, madasig karon iya masunog. Rason nga ti madasig man ang paggalatom sang kalayo sa nasambit sini karon nga area. Kung sa diin nagaluntad ang sunog. Gintingwaan man sa mga pumuluyo nga bisan pa paano makabulig sila sa mga responding teams, no? Pero ti amo lang ning isa sa mga nakitaan man naton sining problema karon, ang area, ang lugar suludlon no? Hindi na makapenetrate siguro dira ang salakyan. Ang only lang nga makasulod sila dira tawo kag ang hose na gid lamang sang Bureau of Fire Protection, no? Padulong iya sa lugar na kung sa diin dito ang balay kasunog. Standby kay balikan tangaton siniyang mga bombo reporters direktamente karon sa may Halandoni Estate sa distrito iya sang Lapos sa sining pagkuha man naton sang latest update sa sunog. Kay why pa yan hindi pa yan mambal naton nga under control, kay may mga pangakalayo. May ara pa sang nagadaba-daba sini nga kalayo sa aton sini makabumbo. Isa pa gid sa mga nakita naton kagay na nga may ara pa to sang ginahaya. Isa pag hingagaw man sa mga himata sini, ginuna na itong ginahaya nga mapagwa sa puluyan nga kung sa diin ti maposible karon malabot pa dito iya sang sunog. Sa aton sini magkabombo, standby ara na aton sini nga mga bombo reporters. Standby kay i-check karon naton, balikan naton ang linya karon ni Bombo Peter Jan Bayaska, Bombo Ronnie Pregwa, kag iban pa sini naton mga bombo reporters nga nakapenetrate sa area bilang pagpanghalong man sang aton sini nga mga responders, ang Bureau of Fire Protection, ang katapos ang public safety, and of course ang aton sila mga kapulisan. Mabatian nyo man kagaina nga ginapangtabog ang mga tao dito kay ti nakita nila nga mayara na sang danger bala, no? Naibaluan naton nga kagustuhan man lang sa mga pumuluyo to makabulig, pero sa aton sila mga kabombo, ang risgo sang danger mas mataas. Rason nga ti nagdeklarar to kagina, batian nyo man to sa report ni Bombo PJB, nya hawan kamo dira, guluwa kamo anay. Standby sa aton sini karon nga matag palamati, balikan ta na si Bombo PJB sa area. PJB Master, please come back. Sa mga bombo santri magapo kita kadaway gini na patimaan diri no, kasi kita ang taga buron-buron na isa na katako sa Bureau of Fire nga na suffocate na din na balutbot pagwa diri bubusam sa ginaburon-buronan iya sa nga kalayo. Diri sa karon nakita naton diri no, sa ibabaw kumpara ta kay na iya do puti na aso nakita naton. So kamay pa nga do hindi na ni dako ang iring pag buron-buron iya sa kalayo. Diri sa may Calle 3, diri sa may Barangay Halandoni State, sa may distrito sa Lapos, diri sa subong nga mga tinion. So may nag-penetrate ang saka sa babaw. Diri ang si Police Lieutenant Colonel Rene Obregon Jr. So diri sa clear na sir nga area. Nakaway na sa mga tao doon. Nara pa? Mga tao, napatapat na lang na yung mga nagasok, nag-clear na siya. So nakaputi na gid man, no? Bulo ni gala tapat na lang sa tubig para wala na hindok.
Sige. Sige, si Police Lieutenant Colonel Rene Obregon. Dre. Sa karon. So, dre nakita nato no nga ang iban dre nga mga pumuluyo nato nagbayanihan sa Bumbot Sam. Ang ilang grahimo dre. So gamit sila sa bomba. Gamit sa bomba lamang sa gihapon la makabulig dre sa pagbasya iya sang tubig. Ang kana pumuluyo nato tapos gamit sa tagdan sa kasaka si babaw. Ang pila ka mga pumuluyo na lamang nga makapulig di makaliton dre sa may pihak iya nga balay na makahatag proteksyon diri sa aton nga mga pumuluyo diri sa subong nga mga pinuon. So matabig nato no nga daga puti-puti na ang sitwasyon kag isa ka pasalamatan man nato ang bayanihan system nga ginahimo diri sa nga aton nga mga pumuluyo nga nakabulig diri sa mga tapos ng Euro Fire nga nakapenetrate diri sa may sulod sa pila sir asa ito pala ko ng area dire ya amo na kalye press no so dito na po ka agay gawad borde yan yung balay tutun na ko na igo kita ha sa ilalim ko na agraging area ang balay kuno ni punong barangay Efren Himeyo nasunog kuno master. Kuno pagit balay ni Kapitan Himeyo Efren Himeyo na potman guro kay ti ara na sa likod mo. So confront pa ni karon. Dala ka daw grabe ang so taga burong-buro nga aso diri sa bay. De under control na master. Ano diri? Wala. Pero pag itong balay to? Kilala mo to? Dira sa kagawad bordig, balay ni Kap Efren Himeyo. Butsoy. Kay Butsoy. Jacob, ha? Jacob. Ako pagay. Wala Jacob. Ako mamura. Sino ko na kung balay? Ano ko ringaw sa da? Way. Balay. Barok pagay. Barok na botman. Mga pila ka balay taran ko? Way pa no, sa dire pagto. May pulo. Sobra guru na da. So, dahil kita makapenetrate rin Bumbot Sam kay da tuman pa ka itom sa kaso. Grabe nga pagtibuok aso no. So nakagwanta ka mo kasi matigulang privilege niyo. Way magagay na taplang ko tayo ko masao para hindi. So Bumbot Sam under control na aso na lang makita, may kalayo pa. Aso. Diri sa may napantangan naton. Diri iya sa karon. So mga tao diri sige magapon ang pagpatigayon sa bulig sa pagpatigayon sang pagbugba diri sa bomba lamang makabulig diri pasya sa mga trabaho nga puryan. So under control na master. Pala ka mapurson sa building diri. Master. Sa mga puryan. PJB. Diri sa may pakis yung kabaw. Kung naman nalabot pa niyo, sulod? Way pa ni malabot yan. May sinabalay din? Iya sa utot no. Sa inyo, sir, kayo sa nalabot ay man? Water damage sa inyo? Dinasala ka tubig? Sino ngalan sa ning balay ni? Wilfredo. Wilfredo. Ang kay Kapit Prengro na po sa likod? Oo, kasi kaya rada sa likod yung balay mo. Kaya sa likod yun pero dito niya, kaya tubig, dire dapit ka. Normal, no, to kay bala mo, firewall niya mo, minto. Tinutado siya. Puro sa pagpadya bro, taranto ka light materials, ito na botget. Mga light materials. Familiar ka kung sino mga balay na sunog, Gret? Yan ni Kagawad Bordig, Barita. Tapos? Amalia, Valencia. Amalia Valencia? Pero Gret? Sinok na rin, hindi ko na naglalala kay bala mo baguhan na lang iban. Mga bagot. Sige. Pero ano na sir, na marumani sa bisan pa, no? Oo, napropaling na sir. Ang kita huyok ka no? Ang grabe ang paghuyok niya, buto ko dati ko talaga, no? Butong dati. Ang isa dari sa Maricente, ang nagabulig man. Para dari sa karon, Bumbot Sam. So sige pa pagpatigayon nila sa mapping operation diri sa may sentro gig sa may diri nga parte sa balay ni Kagawad Bordig Barita diri sa karon pero ang sitwasyon diri sa palibot sige po ng pagburong-burong sa nga bakit na ba naton kasi sa tubog siya nga mga pinon palibot kasi batang tutur siya ka ang tubig Salma.
ito daw medyo may nag-spark pa dito sa siya. Bago pa na kumtakan eh. Kaya kabasko sa paguyok, iya sang kalayo. Dito sa may porson sa ibabaw. Ang kay kapitren na boto ma'am. Ubos yun. Lapot na iya. Kaya kay apat na yun na tondre na mapang penetrate karon. Ang pinaka-itis ito. So, pwede ka na masarang makapenetrate rin sa likod, no? Kay Kapso, no? Pero ano may kalayo pa? Kay Kap, ubos yun. Nasulod kayo, okay? Ubos yun dyan. Sino pa kayo sa tupad ito? Day, ubos man. Ang Day Malya, Day Gagawad, Burdig, Balabarista. Tapos? Day Klap kay Busi, tapos sa Piyak kaya pagid. Way labong tagakilala. Bukay Klap kaya pa si Tibog. So, nag-take sa subong, si Kapa, no? Ha? So, dahil na kay katonaton, si Captain Mayo, sa tuloy-tuloy naton, kay subong sige pa itong pag-away na sa katapos ng Bureau of Fire. Kaya nag-dugaw sa additional nga back-up rin, no? Sa nga tubig, naton na mga pumuluyo. Ano subong, nanabot na, ang dugang movement sa tubig rin. Sa karon stop wari tanan nga mapumluyo ta nagagaluwa diri mabutam sa guwa nagpatigayon diri sila sa pag abot inyo ma'am abot pero nanabot why man daga ano lang mo dapat lang imo yan? Ha? Kwarto lang. Tama daw parsyal. Kasi ba lang parsyal? Imo? Ano? Kagawad po yung lakri na pot. Kagawad po yung lakri. Kay Burtig. Marita. Kay Katipren na potnan. Katipren na mayo. Sino pagit? Awal pa? Karon. Ang patigayon diri, no? So, ang diri sa Batac area. Kaya taran yung mga, diri yung cluster kubutap. Sa guwa iya sa galan. Sa mga clear dito iya sa sulod. Pila ka mga tumuluyong naton. Kada na iban, ari-ari yung cluster, no? Sa tihak may. Dalan. Tapos yung clear taran yung portion sa wala kang tuod diri para nga maka-agi diri ang dugang bulig diri sa mga tar truck naton. Kasaram diri nga maka-penetrate sa piyak ng area. So saylo kita di. Kung ano pa yung mga dugang nga mga sitwasyon sa mga tumuluyo naton diri sa karon. So ang iban to diri na tampang, no? Ang pila ka magagamitan nila sa mayagwa, and open diri ang pila diri ka magbiga lamang nga diri makasulod ang mga pumuluyo naton. Subong apila ka maparalisado niyo. Lapot niyo balay dai. Labot. Then ang putibok. Nay, inyo ito balay ito? Kasi balay ito? Amon to bagay, pero why ko kabalo kay hindi ka papasan ko ya. Nagkakupya-kupya ko sa sagwa. Dasol pagkatpag, na balang bata ang gamay nga. Mainit sa balay sa mainit sa sulod. Pag sulod ko, iba lang kalayo. Sa balay nyo? Oo. Ito pa rin ngalan sa balay niya? Amalia Vicente. Ikaw si Amalia Vicente? Kailan ko bilog taos balay na? Kami na, apat na kami na. Ito siya tao bilin to? Why ko, wilay sa kayari ko sa sagwa. Ando ka bata, why ko sa sagwa. So pag-abot mo siya nakamuno nga may kalayo kita? Ang bata na masulod. Ang bata nga gamay masulod. Ang ba niya, naiinit sulod. Pag sulod ko, iba ng kalayo. Pagkatapos, sakay ko amon minsuit. Di, wala na ganyan nga. Pero hindi mo nakita ang kalayo, kanya nagkarap-karap? Di sa kilid, di o. Sa sulod si Bata, kung sa kilid sa balay, no? Wala yung kin, pag amo ko na yan sa kalayo. Sa babaw, guro, sa babaw. Sa balay mo, kasi kultura? Pro. Pa naman mo nang daw, gabok na mo. Gabok na? Oo.
Ito kabuk na. Di sila matupad sa balay mo. Ramo, sa piyak ng balay na mo, hindi kay Kagawad Barikas. Kapag dili kay Barok ng ay Barok na yayo, no? Kay wala ko nakubaluyan alan. Kasi sa likod ko, yaman ko ni kayo. Si Kapyag, layo pag ijay daw. Doon sa takbo pa kabalay gani ekap makadyo. Di ba pag ito tupad niyo pag ito iban? Wala. Pag ito Joven Barredo, dito bangan namon. Si Mailen Katultol, ilan sa balay. Wala naman kung paano. Ay, nasinay sa kurinte or ano? May siniragdiga mo sa balay mo? Wala kami katigang. Wala kami katigang. Kung ito kaya kamataan, di yung nakaon sa gwa, wala ko nung tao. Wala kayo nag-iliskwila akong mga apo mo. Tatlo ka po. Di ba di tao? Wala, sa kabilog itong mata na malalaki, Kaya ako, di. Kasi mo nagampak kalayo sila? Wala man kayo, wala tao. Wala kopya. Nagakopya ko sa akong patad mo. Ay, sige. Master? Wala di ako sa ginkuha. TJB? Amalia Vicente. Amalia Vicente, Bombotang. Amalia Tagiya sa Puluyan. Kamusta na karon? Kamusta na sitwasyon da? May kalayo pa? Ano plastada? May kalayo. Ang kalayo, tiara na lang subong sa mga porsyon sa balay. Butsulingon na daw na patigay nga ginamatik up sa mga bumbiro naton. So, under control na? Nagkalakip sa nga pera ka na fire collector pa. Bobotang. So, nadeklarar ng under control? So, mapping operation na lang karon? Kadri sa karon. Ang matinon. So, buto na interview na to, no? Ang kaparagiya sa balay. Kadri. Secure pala edad mo na Malia? 27. Yung apo mo din na sila? Sigurado mo na to? Ilon sa made of light materials ang ilas litag sa kamapuluyan adri sa karon. So, ang pinakalitas. Kamusta subong to? May klayo pa? Ano na, way pang pagkol? Ay, hindi pa ma-declare nga mapping up? Sige pa? Sige pa yapin, lagan pa yapin sa layo. Kaya sa professional balay, kalawa kay Amalia, ano ngayon? Pero sa kay Damping na pagwa niya kay mga lakre niya. Hindi sa baba yun. Kay Boy? Hindi. Matagawad, no? Marita? Marita yung urot na sila yun. Okay. Sino po ito pag itong iban pa sa likod? Ano ka lapad yung sa laptop sa layo? Dapat. Dapat yung sa piyakta? Dapat. Hindi ko masya. Sa binubislit kayo. Tutok pa, no? So, amo ni subong ang sitwasyon. Sa area, puro pa hindi pa ba, paano man ba isa lang kadala ng makabasugdan ka? Dua ka putok. Pwede man sa piyak ko, pwede man kagi. Kaya mo na liit subong. So, isa din, no, sa mga residente man, diri sa subong iya nga matunaw. Nay, dito ka lang. Isip tihon tanay di mumbo sam kay tumakinit kay daw nagabasi matumban si nanay ko. Dira ka lang pungko sa kayo na plungkuan si nanay daw. Amo ni tag-iya sang balay. Hindi ka nasagi ka pungko ka lang da. Kay daw basi matumba bala. May edad na. So na pikadigan naton. Kay daw burubudlay man ang sitwasyon kadiri sa mga pumuluyo sa subong. So, matry kita makapenetrate sa tiyak na kalye. Sa base dito sa tudlo sa aton diri ni sa mga pamilya diri man diri sa tiyak. So subong abihang. So kung ano nga duga sitwasyon, so sige lang pag gihapon do. Bubusam? Kaya kayo ano na kiban? Why na may puti na lang? I-try natin baka diri lang ka mo, no? May kay secure ka mo diyan? Masay siya pulig. Diri ako magpatuloy sa so gagamit sila bubutam sang daw balde. Asa babayi ka burulig pa diho? Ti burulig sa diri sa muna ba yan yung system nga natawag bla?
So, sa last Saturday, sa karon para nga makabulig isang tanong, nga hindi na talaptap diri ang kalayo. Diri sa kiyak nga kali nga ginapamtangan naton, diri sa karon. So, manang pinakalitas. Kaya subong may aso pa sa babaw, makitaan ta, no? Ano lang aso na? Hindi pa nato mapaktanin ka ito ka panimaho, padiri sa, duok na mga halin sa kalayo. Sa akin pa, duga nga pa sa hangin. Amo yung gira pang himo sa mga... nag-itom pa. O, dali may kalayo pa. Gasig. O, so nagkagab na ubos na. So, hindi pag-sarot, balde gamit. Additional na balde, hasta mga kaldero, arinula, hindi na pag-gamit ang law. Sundan. So, manang sitwasyon subong, ang bebe. Nag-asupa, nagdamol, padari bumbukan pang ako. Padari sa may tihak ng pader. Ang sa gintupukan, isang kalayo. So, Jerome na balay sa tiyak? Magbako na diyan pa pader? Sir? May balay para da? So si Sir Alakre ang dating pulis sa Lapas sa Gabulig man, no? Amo ni subong nga mga sa may tiyak area. So bumbutam. Isama nang iya sini nga puloy-an nga nasunog, Master. So tanaw naton din. Ang pinaka-latest na sitwasyon sa Mapumluyo sa karon ang mga period. Ano tong nagulpiada lang nagtimbok naman ng aswaw, may bilin pa? May bilin pa dire. May bilin pa nga kalayo sa may sulod. Pero ginatanguhaan nila nga mapalong sang sila ka mga pumluyo naton. Si Kagawad Bordig Marita, bumutat yata ko si mo para nga makawanunwan ka kay Kagawad Bordig. Si bumutat Kagawad? May udto, sir. May udto gid Kagawad, kumusta na karon? Okay. Di naubos kami ko para kami ka piprende. Ano gid ginalinan sa kalayo aw? Wala ko ka balo ko na ilagay, bala mo sa sitio ko na halina, sir mo, daso nagsakay na ko sa Alapos, dito itaw ko na sa iluna ko sa Baribero. Wala ko balo ko di irali na sulog. Pero antes ang imo balay kay Kapitan ni Mio, diin niya dampi imo balay Kagawad? Sir? Balay ni Kapi Mio. Tapos ang imo balay sa diin dampi. Aso dalo mo na sa binabilin. Liwat Kagawad? Sa babaw na ubos kayo, pero sa dalo mo na nabilin. Okay. Ang iya balay. Oho. Pero matigil Kapi Mio sa padyo. Paano nalabot imo balay Kagawad man? Dasig ang pagmakot sang kalayo? Mabutan? Hello? Master? Dala kayo dula-dula? Mapropinot yun man signal day. Dari sa Subong, dari sa tiyak na area, i-try natin maka-penetrate. Si Kapit rin na yun, si Pumbutan, isulyati mo? May udto mo siyam. May udto gid Kap, bawti do hindi gid maayo nga udto karon para si imo ni kay nadala sa imo balay sa sunog Kap. Oo, Bobucham. Pero amo nang lakat sang panahon. Pero mas panumdum pag ginato ng iba naton nga mga kaingo diri nga pareho man sa aton. Ubos, tagahalos ubos man ang malawig nga panahon nga ginpundar ba na nila Bobucham nga puloy-an diri sa barangay Halandoni State. Diri kami Bobucham sa Kalitres nga area, so diri ginagsugod ang spark kaina. Hindi pa na ako ma-confirm kung paano, pero initialin po na ako daw may isa ka bata, nagampang-ampang, di na matugin na tunaan na sang kalayo, gusto ito pagbalay namon. Hindi tala pikanay, malang balay diri Bobucham. Ang siguro, bisa ng ali, diri putok, diri sa kamitro, malang ng gap, and then talapik-tapik na malang divided, kung yung di firewall, wooden, malang ang mga division. So, plus mainit ang panahon. Kaya na mga 1 hour and a half siguro Bobucham. Kay
Tapos ang meeting ko kayo na sa opisina ni mga candidate sa Delgado. I took the taxi kay may nagaulat nga mga constituent sa barangay hall. But then, sa nga ko sa bago nga tulay bala sa progreso, nakita ko nagapon-pon, wala mo gutsam ang aso, may itong aso. Singko na dirigid sa amon barangay, singko mixaw, ang driver bala. Singko, hindi na i-bypass tala na yung barangay hall, proceed na to sa amon nga area. Nagliko kami di sa Coast Guard Station. Singko ang aso daw dirigid sa amon nga area out. Singko sa driver, singko buwa tabi dito tamanawag sa guluan, kinamon sa Kalitres. Pag abot ko sa Kalitres, pabukas ang taxi, ragin mo kabataan, o kumuluyo niya kap. Imo gito, igo, ibalay mo kap, kay Kawad Bareta. Dito ginagali ng kalayo, kay day Darabilia, day Cebuana, day Malia. So pag-abot ko diri mga 50 meters pasulod, 50 meters away kami sa highway Gubucha mo. Hindi na ko kasulod mismo sa balay. Singka pa inala ng mga gamit. Anyway, safe naman ang mga members ng pamilya. So, hasta sibong Gubucha mo, lang ni siguro lang naton nga headcount ako diri so far. Wala man gid no. Ang material nga bagay siguro wala man ta mahimo Gubucha. Okay. Kap, mamangkot lang ako, initially nabato nimo nga informasyon, mga pila ka bilog ang totally burned gid sa sunog dira sa inyong lugar? Hindi pa ko kasulod dito sa piyak nga linya, pero ang sa makita ko lang diri, line of sight na akon, daw apat ang totally burned, Bubucham. Totally kaya sa ako na mga 80% burn din siya mo. Di Cebuana, mga more or less 80. So, daw siyang pulo kabalay ang piktado. Nagpasalamat kita sa personnel sa Bureau of Fire. Pagbalik ko diri kay na after 50 minutes, nagilinabot man sila. Lamang kay makitid ang mondari nga mga kali. Yes. So, gin-spread no, ang hose bala. May kalidos nga ruta, may kalitres. Kag diri sa may hardware ni Glenn Santeliana kay lapad iya nga space kami hagdan diri ang dalag ko nga host ang Bureau of Fire diri gina patong sa iya nga firewall, so nakabulig-bulig isang dako so much so nga at this time do ginapalong na lang sa aton nga Bureau of Fire personnel ang nabilin pa may ara pagid man no, pero makita mo ay isang kalayo at this time, this point in time Bubucham. Aso na gid lang. Kap, anong plano naton karon? May I do believe may evacuation na center man kamo dira nga pagagamiton para sa iluhan anay sa mga kauturan naton dira iyang nasunugan or totally burn gid ang ila sining puluyan. Sa protocol Bubucham sa disaster management naton, in practice kag sa theory dapat may ara gid no. So ari pa kami ni Kagawad Bareta ganito para kami subok kay amon gid balay luha ng piktado. Siguro matter of minutes maka-connect man ta sa natungdan naton ng mga government agencies sa mga officials ng syudad. Kundi kita dira karon maka-tinera na temporarily. Before kung may mga problema kasubong sini dira kami sa Halando ni Elementary School o sa Lapos High School. Yes. So kinanglan gid nato siguro mag-coordinate man sa mga opisyal dira sa DepEd, sa city government para sa ilang permiso ay ang iba naton diri nga mga muluyo halos ang salawas sa lang bisti Bubucham ang nabilin. Imo ya Kap, ang mga gamit mo Kap, kumusta? Anong nahingagaw na nasalbar mo? Wala gid Bubucham. Wala gid siguro talaga na yang kabuhi sa mga membro sang pamilya. Kasi mo man gid ang aton nga first instinct mo masalbar lang na yung kabuhi ka. And then dinsan mo ubos ng balay okay lang sa anak kita buhi Bubucham. Pero upos lang ng ambal no kay ambalang kita nga mo sina pero sakit yapon pila ka bulan na yan ang ulaton sa iban sini nga makapatindog liwat kay naupos ng dekada nga gid pangabudlayan bala. Yes. Bubucham. Oo. Okay. So kabudlay balik siguro pero sa bulig man siguro sa mga tungdan mga government officials naton kasi matagaan man sa libyo. Isang pinansyal lang. Okay. Kung na sa dason nga mga inura sa
Bubusang. Alright. Kap, from time to time magachikyar kami dira sa imo sa update sa mga nasunugan kag partikularmente sa imo man kay ikaw kabahin man sa ningin biktima sining sunog dira karon sa may area sining area. Kap, salamat sa liwat sa tion kag impormasyon nga gin-share mo diri sa Bombo Radio. Madamog ka salamat Bubusang. Kap na duwa kat barangay hall so punti din matabo na yung mga nasunugan na pinakayan. Wala pagid ko sang welcome Jim. ipik nga ang amo gani may gym pero wala pa ta ko donate mga natunggan sa high school, sa elementary school o diri sa barangay. Kasi ang eskwela provide man temporarily nga ano yun. So kung daway na ugid man sa kalayo subong ang anek naton nga buhaton maka-coordinate kita. Ano po sa debate ang bilog sa inyo, ikaw, sa Sanoda Bordig, kaya di Amalia, pinagyan dito sa Kalayo. Sino po itong mga Kalayo, pamilyar mo? Ay Darabilia, di Cebuana, Baredo, Didi, may isa pa sa likod, may isa pa. May mga par sa likod, Isip ko dahil mga 4-5 totally. Hindi man partial, kung nakuha partial niya. 80%, 50%. Burn. Kabutang? Bombo PJB. Subong si Kapitren Mayo, dari sa subong nga mga tirion sa mga perpulautan ay ma'am, iskos na yan, pasinsya din. So, para tis makahatag ng interview ang iban dari sa ila, dari iya sa karon ang mga atinon. So, si Kapitren nang saka ng iyang bigwisin, okay na kagawan? Okay na? Sika tilak mo, safe man ka na pamilya mo? Pasulian sa buwasanan? Tilak mo pamilya ka na sunod? Ang nakakili sila lang sa sobra, at tapat na sila, 5 sila ang lugar, iba to. Sila mo tumili tawad bala, yakit mo na, mayroon kay safe sila, pero tahan gamit to, ay di pa na talaga, ano? Sige, sipila kayo, ibla mo sa ako, wilsir na daan. Nano siya na stop? Gusto ko gano'n 2,000, di pa na wilsir. Ay, ito kinaw ko po, wilsir. Oo, dito ko po, wilsir na. Pero kung patay kina to sa ginitruwangan, diba, no? Kung may patay na nga luhon, kung ina ko, wala ko balo. At sa ko sa kay Miguel Yuno, daw na kalido sa patay na mo. Sa kalido? Lapit na sa Prasman. Lapit mo dito, magawa sa Manila, wala. Kasi katawad Bordig balita. Mahalo na mo sa kalayo, kay malamo na matipalita dati. Sa mga pumuluyog na siya nga ladunisit, halong liga mo, hindi ka ladunisit. Sa bilog na barangay sa Lulo City. Halong siya kalayo, hindi tayo mapungga na. Amo lang akong panugyan. Sabi na, nag-isigaran tawad ang magalang ko ng rason di kagawad. Wala ko, ay bata ko ng kampang na po nga masyan. Wala na, balok yung musulo mo. Information sa malang, isabti ko na kampang kagawad daw. So, sabang ti bumutan pag-asoro sa nahaw na rin kalangitan natin. Kumpara mo kailangan nag-buron ang aso. Sabang ti mauling lang na makita natin rin. Sa sulod ng area, diri sa subong iya nga mga tinuan. Bukod Alright. Sama na nga sitwasyon ang pinakalitas sa more update na development diri karon sa pag-consolidate tapon kung bala pilagi ng portalit ang pa sa libuan diri sa resulta sa sunog. Kung anong ginong para niya sa kalayo, ako ginhalinan, so iga parang balik naton na babutak. So, nabrik na diri no sa Calle 3 sa mga barangay na state sa distrito Panglabo. So, hindi ka lang Bombo PJB para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Radio Bombo. Salamat kida Bombo Peter John Bayas ka, PJB Master sa imong sining balita. Direktamente karon sa may area sa Lapos. Tisaton sining mga kabombo ang inisyal nga information. According sa kay punong barangay Himeo nga may nagahampang kuno nga bata. Tapos do may nag-spark pero hindi pa diriya matumod, no, kung anong ginahampangan kag anon tong nag-spark to dito kag among sini ang una pa lang nga lantaw karon nga rason kung nga nagluntad ining sunog. But ang Bureau of Fire Protection magapatigayon ini sa nga nagakigo man nga investigasyon agod nga matumod sa kung ano ang gintunaan sining nga nasambit karon iyang nga sunog dira sa may Calle 3 Alandoni Estate sa distrito man niya sa Lapos. Kung sa din dalaga ni ang puluyan ni punong barangay Efren na Himeo kag pila sa mga kagawad sini niya
Amo ni ang isa karon sa mga mambal naton iyang ti do indi halandumon. No? Nga sa isang hitabo ang pagluntad sang sunog kay sa isang iglap lang kung sa Tagalog pa, no? Isa mo lang kapag pamisok ang tanan sininimo iyang gin-invest, ang tanan sininimo nga gintipunan pinangabudlayan, ang sarang iyang madula. Oh, so isa man ini sa mga problema karon kung panimalay sa mga areas katulad sa city proper, no? Iban pagid sini iya nga mga kabarangay. As a matter of fact, bugos nga syudad sang Iloilo ang area nga kon sa diin ikit-ikit ang pamalay, ang alagyan, ang footwalk, no? Tuman ka gamay, tuman ka kitid, hindi makapenetrate dagilayon ang salakyan orang fire truck sa Bureau of Fire Protection. Rason nga ti medyo may pagka-delay sa pag plastar na no? Sang ila siniya nga mga fire hose agod nga itayada sa nagakasunog sini nga balay. Ti kagina porsyon sang mga nakuha naton iyang video sa area, no? Ginapululihan sang mga pumuluyo lakip na sinadri mga responders kag Sumbungban Bureau of Fire Protection nga maplastar ang fire hose para nga malabot sa area nga kung sa diin didto iya nagadabadaba ang kalayo. Pero katulad sining sa Subongo, bag-o ginamang balik-balik tagamay mo Bokris Black. Kung makita ninyo dira sina nga area, basya na gilamang basyahan lang na nila sang tubig sa balde, no? Kahit siguro may posibilidad nga ang host medyo alang-alang ang pagpasulod or na delay pagsulod or whatsoever, no? Amo ni siya ang pila sa mga dako gid nga problema sa mga kabarangayan diri man karon sa syudad sa Iloilo, ang kakitid sa alagyan, no? Kakitid sa alagyan agud iya nga makapenetrate pananglitan nga may mga emerhensya o kung sunog katulad sini. Initially, hindi magnubo sa 5 ang mga puloy-an nga totally burned, no? Suno pa sa kay punong barangay Efren na Himeo. So maga-coordinate ini siya sa mga kaiping sini nga kabarangayan dira agud nga magamit ang ila sini iya nga mga resources dira bilang evacuation center anay sa mga nagkalasunugan sa aton sini karon nga mga kabombo. Ang dugang nga mga informasyon karon check karon naton sa panay nga pagpalayag sa bombohanay sa udto. Pagbalik ta, road closure may kantanan sa Parao Regatta Festival. Buwas may traffic rerouting, pero sa Domingo dito sa area sa Arevalo may road closure. Dugang nga mga balita kag informasyon balikan ta matapos ang pila ka importante nga mga panumdumang Plazuela de Iloilo Billboard of Activities from March 12 to 18, 2023. March 18 is the Liberation of Panay, adlaw nga makasaysayan kag may dako nga sentimental significance para sa mga Ilonggos. Sa sining espesyal nga adlaw, you are invited to spend your Saturday night sa Plazuela de Iloilo and be entertained by the Philippine Army Band sa duha ka oras nga musical show sa concert at the Plaza, magasugod alas 6 sa gabi sa Marso 18. Sa among musical event, napulo ka mga Plazuela de Iloilo mag sa iga-paraffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Marso 19, Domingo, ginaagdang tanan nga magtambong sa selebrasyon sang regular Sunday Mass sa La Tolda alas 11 sang aga. Sa tion sang Eucharistic celebration, magpangamuyo kita sa Ginoo nga hatagan niya kita sang kabakod nga tubangon ang tanan nga mga man-made kag natural calamities sa tuig 2023. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023.
The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Atensyon sa mga mahilig magamit sa aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit sa aircon, agud nga mabuhina ng init nga ilangan na batyagan. Apang nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigo, mahimo ini nga magtugas ng impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbago sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabugusan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kung tingling sensations, kag para sa iban nga senior citizens, nabudlayan sila nga mag-digest sang ila ginakaon. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanueva. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Kung magpungko kagani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Ang sasamiyo kuno nga ang isa ka tanong nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals, kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol, bagod nagakontain ni sang phytosterol nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response, kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes.
Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong dugo. Hindi lamang sa genes o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon ang hair loss ang mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon ang particulate matter o kon ang particle pollution ang makatugas ng health risk kag nagapanubo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuginan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Pirmi kabala nagapanguyab, ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom kag kun kaisa mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin mas sobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang 1 ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagana. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pila lang ka adlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Suno kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert, wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sa electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok nga naga-trigger sang allergies.
Gapamalaman ini sang mata kag panit, muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtawa. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away, agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasamit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu mayara sang tuman ka manubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume, kag quality. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bombilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Pilion nga maggamit sang electric fan sa baylo nga aircon. Dapat organisado ang sulod sang ref, kag buksan lamang ini kung kinahanglan. Limpyuhan sang masami ang mga appliances, agud mapreserba ang kapasidad sini. Husloon sa saksakan ang mga appliances nga wala ginagamit, amuman ang mga gadgets pagkatapos nga mag-charge kag full battery na. Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho? Matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos ukon sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan, mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang aton nga nervous system, sa diin nagapatas ini sang feel-good brain chemicals, kaangay sang endorphins. Para sa Bombo Radyo Iloilo, Philippines Standard Time, 32 minutos na nakaligad sa takna sa ining alauna. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang nga mga balita kag impormasyon. Mayara sa patigayunon nga traffic rerouting kag temporary road closure ang Public Safety Transportation Management Office sa duwa sini kadlaw Sabado kag Domingo. May kantanan sa pagsaulog manaton sa Parao Regatta Festival para nga mangin knowledgeable ang tanan, no? Hatagan namon kamo sang dugang sini nga mga ideya with PSTMO head Mr. Jack Cacunlo o diri man sa aton sini nga pagpangalagada 34 minutos nakaligad karon sa takna sining launa driman sa aton siniya nga pagpangalagad sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Paano bala bombot sa makadaog sa Buena Mano Salvo Part 17 promo? May dabo yang pamagi. Di lamang isa, 2, 3, 4, 5, kunti 7. No? Pamagi sila diri para magdaog ikaw sa Buena Mano Salvo Part 17 na promo. Kada adlaw, Monday to Friday, may lawagon sining nga 3 ka mga winners sa magabaton sa nga tag 500 pesos nga cash kag transistor radio nga hindi fixed dial, no? Way nakalansang, way ginkapon sa isa lamang iya ka istasyonan. Ang radio may flashlight, may LED light, pwede sa kuryente, pwede man sa battery, rechargeable kag may sticker pa sang Bombo Radio.
Ikaduha, may special price pagid halin sa Silver Swan sa mga entry senders nga nagagamit sa proof of purchase nga Silver Swan. Sa Daily Winner, tandaan na, sa Daily Winner, butsilingon malawagan ka bilang Daily Winner nga makadala sang fixed dial nga radio, makabaton sang dugang nga 500 pesos nga cash on top sang regular price nimo. Paano ina? For example, ginlawag ang pangalan Chris Hilugo sang barangay Amusini, Amusina, ang iya proof of purchase, amo ni, amo no, amo santo. Kunti dagon-dagon si Chris Hilugo. Kadto dre sa istasyon sang Bumburadyo. Ang premyo niya, no? Ang premyo si Chris Hilugo mabaton 500 pesos nga cash plus transistor radio nga hindi fixed dial. Now, may dala pa gid si Chris Hilugo nga fixed dial nga radio. No? Ipa-check na sa technical department kung mapiho kag mahibaluan, ma-check abing fixed dial ina, 500 pesos dayon ang ihatag dugang sa kay Chris Hilugo. Butsilingon, dugangan, 500 pesos ang iya sining nga premyo. Kung wa ikaw nagapasakop, hindi man ikaw iya mahimo nga makakanto lang di sa istasyon sa Bumburadyo, kag mamba kang may fixed dial ko diyo, di ng 500 ko, hindi na iya pwede. Dapat isa ikaw sa mga daily draw winner. Sa barangay draw, kada Sabado may 10 winners. Kinasan, bayan na isa kay Sir Jeka. May 10 winners kita kada Sabado sa barangay draw na ton. May 8 ka winners ang 1,000 ka pesos, kag 2 ka winners ang 500 pesos nga cash sa Video Kit Challenge. Sa grand draw, may guaranteed prizes per area. First prize 15,000, second prize 10,000, third prize 5,000. Sa grand draw, may 4 ka regional winners ang tag 50,000 magahalin sa National Capital Region, Luzon, Visayas, kag Mindanao. Sa grand draw, may 5 ka regional winners sang magabaton sang 1,100,000 nga additional prizes halin sa Silver Swan, magagikan sa NCR, North Luzon, South Luzon, Visayas, kag Mindanao. Sa grand draw, may magadaog sang 1,000,000 ka pesos. No, amo na aton sini nga grand prize. Ang deadline sa pagulog sa inyong cinema entries kadala sa isa kasisid mo na. Ang malawagan nga daily winner may 24 oras sa pag-claim sa inyong sini nga premyo. Kung hindi ka mo maka-claim sa premyo ninyo within an hour, malawag liwat sa nga bag-o nga winner. Sa aton barangay, i-announce namon kada semana kung sa diin nga barangay ang amon pagabisitahon. May raffle draw kita, Video Kit Challenge sa covered court o kun gym sa aton venue kada Sabado. Ang aton draw gina-supervise gid sa aton sining Food and Drug Administration Representative Bangod. Ang promo sa Bumburadyo wala sa ukos-pukos kag lehitimo ang tanan nga mga winner. Check naton this time ang linya ni Mr. Jack Kunlo, ang head sa Public Safety Transportation Management Office. Good afternoon, Sir Jack. Si Bombo Chami ni live, ikaw sa Bombuanay South 2, sir. Bombo Cham, may hapon kag may hapon gid sa atong pagpalamati. Yes, sir. We would like to remind sa aton sini nga mga kabombo sa mga adjustments ba naton in terms ng traffic by tomorrow and Sunday sa paghatag sa ligwaman sa pagsulog naton sa Parao Regatta Festival, Sir Jack. Yes, Bombo Cham, salamat gid no. Buwas nga adlaw may duha kita ka rerouting scheme Sabado kag Domingo no. So buwas nga adlaw downtown area ta alas 3 sa hapon magasira na ini to give way para sa aton sinamba sa Regatta. No, ang ruta naton halin sa Bonifacio Drive pakadto dito sa may Sunburst Park, maliko sa may Freedom Grandstand. So busilingon Bombo Cham, sirado no ang aton halin sa Lapas, pakadto dito sa area sa aton Bonifacio, pakadto sa aton nga Snart, James Basa kag Freedom Grandstand area. Bombo Cham no alas 3 sa hapon no. So may mga rerouting kita ang aton nga mga salakyan halin sa Haro hasta lang yan ay temporarily sa may area sa Lapas no, Lapas Market na malibot balik sa ilang ruta ang aton Lapas Lapus diri na sa likod sa Capitol no, maliko sa may Quirino Grandstand balik sa ilang ruta ang aton naman yung mga halin sa Mandurriao kag Molo Arevalo area hasta lang diri sa may area sa Halandoni kag mabalik man sa ila tagsa ka mga area. Bombo Cham, para do mas makita sa aton pumuluyo ang iyagwa do amo do parehos sa aton nga opening salvo no kung magdinagyan kita. Pero Bombo Cham, no, once makasulod na ang aton niyang ilalan nga mga tribo, may 6 ka tribo ang aton sinamba sa Regatta, once makasulod na niyang buli nila sa may grandstand, i-open man dahil natin balik ang aton nga mga karsada, Bombo Cham.
Aha, samo sina nga mga tinakna Sir Jack, ang Mulyi-Luni area naton i-maximize man ina. Ang Mulyi-Luni area naton Bombo Champ, outgoing papagwa lang siya tungod nga ang Ganstan naton tirado pa Bombo Champ. Once makasettle down, makasulod na rin sa Ganstan, amo pa lang pag-open naton Bombo Champ, ito din pwede makaaging aton kung masama. Although makaaging yapon Bombo Champ, pero mga private vehicles lang, maayo ka na mention ng Bombo Champ, naklaruhon ko, no? May makaagig siya pero private vehicles sa naton halin sa Lapas, pasulod sa Bonifacio Drive, pakadto sa General Luna area naton. Ang halin sa city, pakadto sa Mulyi-Luni naton, Bombo Champ pagwa pwede pa siya makasulod kay may one lane open kita dira sa atubang sa aton Ganstan pagwa Bombo Champ. So liwaton ko lang review ang 3 PM serado na ang mga mention nga mga dalanon para iya sa aton sinisinamba sa rigata kag kung pananglitan iya ngati makasulod ng anom sini ka mga tribo buksan man gilayon Sir Jack, open for traffic naman gilayon ang mga temporary road closure. Yes, correct na Bombo Champ, no? So expect naton by 6 o'clock na basi nakasulod na matanan or before 6 o'clock nakasulod na tanan nga tribo Bombo Champ kay anom lang man ini sila. So possible by 6 or before 6 o'clock pakasulod na ini and hopefully ma-open na naton by 6 o'clock in the evening Bombo Champ. Aha. How about ang sa Domingo, Sir Jack, nga temporary road closure or may rerouting man kita sa din nga area? Yes, Bombo Champ, gamay lang yang aton sa Domingo. Amo na ni highlight nga aton nga Parao Regata. Ang tanan yung private vehicles pakasulod pa Bombo Champ, no? Pakadsoge dito sa area ng Villa, Tatoid area. Except ang aton nga Villa Baybay Bombo Champ, no? Pag lagpas nila sa may John B. Lacson, hindi na sa kalabo sa Tatoid area, may U-turn na pabalik Bombo Champ, no? Dito sa may area sang Lasa Revalo naton Bombo Champ. So buslingon para mas klaro sa aton tumunuyo, hindi na sa kalabot ang jeep dito sa Tatoys pakadto sa breakthrough area. Ang allowed lang is private vehicles. Ang kalumpang naton Bombo Champ, wala ya rerouting the same ra magyapon hasta sa may breakthrough ka kanto area. Bombo Champ U-turn balik sa Kalumpang, Kalaparan, San Juan area. Bombo Champ ang aton nga ruta sa sasakyan. So ang apektado lang ang ruta Bombo Champ amo ini ang Villa Baybay. But after nga makasettle down Bombo Champ sa aga, siguro expect namon basi mga 10 o'clock or 11 o'clock matawhay na, ibalik man naton liwat ang ruta sa aton nga mga PUJ Bombo Champ. All right. Now, sa ilog kita Sir Jack sa sining LPTRP, what's the latest dri kag ang latest nga na kuha ko nga informasyon no aprobahan na ginoy kuno sang DOTR? Yes, Bombo Champ, si Mayor Geratanya sa kabaton sa information, well in fact, gintagaan na, ginpakita na kay Mayor Geratanya sa advance copy na ito nga signed, enhanced LPTRP buslingon na permahan na ini ni Chairman Attorney Guades sa Bombo Champ sang aton ni LTFRB, National Office sa Bombo Champ, no? So buslingon, ginahulat na lang nato ng official transmittal o copy sang napermahan na nga enhanced LPTRP sa aton syudad. Bombo Champ, no? So, possible next week, anytime next week, ma-receive na ini ni Mayor Geratanyas, kag i-confirm ini siya ni Mayor Geratanyas Bombo Champ, after nga ma-receive, i-endorse ini ni Mayor Geratanyas sa aton City Council para naman sa amendments ng aton original nga LPTRP Bombo Champ. So, mga gina-estimate naton, mga ano pa kalawig ang kinahanglan sining tion, agod iya nga ma-implement naton ining enhanced LPTRP sa syudad, Sir Jack? Gita na ito Bombo Champ, hindi pa magdumuo sa isa kabulan, kaya maagi pa sa process pagament ng LPTRP, plus makandak pitasang massive information dissemination Bombo Champ bago natin i-fully implement ang enhanced LPTRP naton Bombo Champ. Siguro ba from sa Sina, guro iya Sir Jack, ano man kami, makapangayo man kami sang dugang nga informasyon dira sa inyo para nga makabulig man kami diri sa information dissemination sa sining LPTRP, Sir Jack? Yes, Bombo Champ, dako nga bulig because makadako no sang malabutan nga mga listeners sang Bombo Radio Iloilo. Bombo Champ, so dako nga bulig because hindi lamang taga syudad sang Iloilo ang ari sa aton syudad, kundi ang bilog nga Panay Island, Bombo Champ. No? So dako nga bulig Bombo Champ no sa Bombo Radio sa inyo nga bulig para ma-disseminate naton kag ma-inform naton ang aton riding public, Bombo Champ. Sir Jack, may ara bala sang mga litrato ginpadala diri sa Bombo Radio nga nagalakad sa barricades dira sa may area sang diversion ag sa iban pagid sini nga mga lugar. Nakalabot naman sa talatapan mo sini kag may ara bala sang nagakigo naman sina diri nga advice from the mayor kung ano ang sara nga mangin resulta or himuon naton iya nga mangin solusyon tuhoy sina diri, Sir Jack?
Bamo champ exacto na no may mga damo nakita gin sa wide dira bamo champ na binanggit diri sa may area sang Dungon. Bamo champ because may mga pumuluyo dira nga nagataklas gid bamo champ no. Diri area sang aton naman nya Bulilaw Bakhaw may mga iban man nga mga empleyado no sa mga establishment dira nga nagataklas. So ginabantayan natin na bamo champ kay tungod nga hindi pwede nga kung hindi kita gusto matabok lang kita bamo champ no. Hindi man pwede nga every few meters away may kita pedestrian lane. May additional isa ka lane nga obrahon dira pedestrian lane bamo sa area sang Dungon para mas mapalapit pagid no sa aton nga mga pedestrians. But again, bamo champ no, ang kinahanglan bilang isa ka Ilonggo, dapat hindi man kita magtinamad gid bamo champ no. So ang few meters away nga mga pedestrian lane, dapat sundon naton nagtabuko naton bamo champ no. Kay hindi national highway na no, hindi ta pwede kapag gusto butang sa pedestrian lane dira no para nga sa every time nga may ara sang gusto magtabok sa tubang sang balay nila matabok lang dayon. So I hope masundol ina because para ina sa safety sang aton nga mga pedestrian bombo champ. That is why butangan ina bombo champ sang railing sa tunga because kadamo sang history nga bisan diin lang nagatabok nagakabungguan dira sa area sang aton nga Biligno Aquino Avenue o kung mas kilala sa Diversion Road bombo champ. Aha, all right. Sige. Sir Jack, thank you so much for your time sa mga informasyon ring ang pagigbahin man sa Bombo Radio. Bombo champ, salamat gid sa oras ket check po pero may ginatag ninyo mayong hapon liwat. Deriwavit si Mr. Jack Kunlo ang head sa Public Safety Transportation Management Office. So, una kita diri sa traffic rerouting. Ang traffic rerouting by tomorrow, hindi man siniiya maggalawig gid, no? Sa ton sini Kabombo kay mag-umpisa alas 3. So may anom sini katribo ang mga pakigbahin sa Sinamba sa Rigata. But kung pananglitan iya ang last tribe, baka sulod na dito sa may area sang Muliluni. Or diri sa may tawag sing gani General Luna sa aton sini Kabombo. Gilayo naman nga i-open ang traffic, or i-lift na ang temporary road closure suno sa kay Mr. Jack Kunlo. Sa Domingo, dito naman iya sa bahin sang distrito sang Arevalo ang temporary road closure agud iyang hatagan sang kay gayunan man ang mga highlights sang Parao Regatta Festival. Sa aton sini karon iyang mga kabombo. Isa man sa mga nakahatag sang igtulupangod nga dapat man nga dapat sini-istriktuhan sang aton siniiya nga mga traffic enforcer ang mga nagataklad or nagataklas sa mga barikada bala. No? Sa pagtaklad siniiya sa barikada, kung ako niya maglantaw, it's all about self-discipline kag pagka-responsable sang isa iya ka. Mambal naton isa ka pumuluyo abi sang syudad sang Iloilo. No? Kay kung dira sa may area sa diversion road, dumduman ninyo ang traffic discipline zone, 1 kilometer na damo status onhan. Tapos highway na dira, rason nga nga ginpalapad ta dira ang dalan, no? Para iyang damo ang salakyan nga makalabay. Although may nagakaigo sini iyang speed limit, pero para gid lamang sa mga salakyan nga tayuyon ang biyahe, malapad ang dalan, so on and so forth. Kung madumduman pa sa aton sini Kabombo, may duwa na dira ka overpass nga ginpatindog, no? Ang iya ka city government kag ang iya sang isa ka dako man dira nga mall nga nagahatag sang kay gayunan nga para nga safe nga makatabok didto ang pumuluyo. Ti common sense will tell you nga kung ang sadalom highway, ti i-minimize tani naton ang pagbutang dira sang pedestrian lane. Kag ang alagyan para makatabok ang mga pedestrian, ara na ya sa ginpatindog sini nga overpass. Kay ti nagasto naman kita karon sang kwarta ay pila na kabes.
Nagdugang lang ang mga inughatag ko sa inyo nga ehemplo. Pila na kabes sa aton sinima kabumbo. Una-una ti dira ang sa may Luna Lapas. Kay ti may lunok dira kuno nadlok sila kay base pagpanaog nila ang isa nila katiil, no? Maghabok. Ang piyak nila nga guya mapanas kung dira sila mag-agi. Sa aton sini nga mga kabumbo. Of which giti waay man sang may nag-atubang. Waay man sa may nag-atubang kay mayor. Waay man sa may nag-atubang sa kay sa city, isa sa chief of police sang Lapas, sa ICPO director. Okay, may pribiliyo ikaw or mambal naton abi sige may ara ikaw sang do paghatagan sang extra nga pag igtulupangod kay senior citizen kamo. Pero kung lantawon ta, pariyo malang kita ginabuhinan road users tax. Waay man yan sobra ang imo sa ginabayad sang iban nga nagagamit sang dalan. No? And come to think of it, safe pa ina para sa imo kag para sa imo apo nga ginadulong sa eskwelahan kung magsaka kamo didto. No? Ang paggamit sang stairs or sang hagdanan, no? Makahatag pa sang maayo sini iya nga tawag sini makabulig pa sa imo sini nga tagipusoon nga maka-circulate nila ang dugo kag maka-pump ang tinaga sina dira nga mag-pump siya bla normal layout. No? Maayo ang iya sini nga pump or circulation sa imo sining dugo. Sang sa matabok ka dira imo ti sugata mo man to nagahingagaw kay malate na. Ti sigurado ko mabuligan gina pump kag magdasig ang pump sa imo dughan kung lapit na lang ka mabungguan. Kag pwede mo gina mapunggan. Hay abaw agoy dali lang. Hindi na yan madala sa mo sina. Amo na gani nga dugay tanan na ginadusoy galing ang iban sini nga mga konsehal naton abe. Iho di karbon. Bago lang ko ng pawando, mabsent naman ko buwas kayo do, mabalda naman ko siya, pinaugtas naman ko nila, dumduman ko naman yun. Gila nga, may bulong pa man ko to sa dalom. May problema. Gilimpiyuhan na da sa General Services Office. Gilimpiyuhan na dira sa pagpamuno ni Engineer Neil Rabinati. Ang istorya pa to gani kung manapas ka na kuno matiphag man imo nga gusok mo. Why man natiphag gusok ni Engineer Neil Rabina? Kag sa mga nagpanapas dira. Ara na ginang kay gayunan, proyekto sang syudad ta gamiton para mapasigurado nga safe ang aton sino mapumuloy o magtabok, hindi pa iya magkahatag sang huol sa mga motorista sa idalom. Pero way ta ginagamit. Next, dire kita sa diversion road. Damo diyang nagabilib sa diversion road nga aman. Kay ti dira ka lang niya kuno kakita sang highway nga damo pedestrian lane. Dira ka lang niya dira ka lang yung makakita sang highway. Nga damo pedestrian lane. Ti pero ginpatindugan na dira sang multi-million nga tawag siya gani, multi-million nga overpass with matching elevator sa dalom. Kaya tisang una gareklamo sila mo, hindi na kami magsaka na mga senior citizen. Gabusog ya, kahig ko unoy. May arthritis ron ako. Ay, hindi ko na magsaka. Way problema, butangan tayo elevator. Pinabutangan elevator sa aton sino makabumbo. Di na to mga nagareklamo nga hindi magsaka kay way elevator kag natamaran agi sa danan. Way mangyapon. Inibangod sa katig-asang bagol sang mga tawo. Tiyara na, ginbutangan na kamuda sang overpass. Binutangan pagid sang elevator. Gwapo-gwapo. May kanami pa sang pinturaw.
Di ang pamangkot nga away ginagamit. No? Sa mga nagareklamo to nga permi lang na arthritis, magluwas na sa kilala ko kasi why man sa diagagi mo. Sa mga nagareklamo nga permi lang na arthritis, hindi na yan magtabok kay tamara. Saka kay mo na yan arthritis ko, mig na arthritis ko, mig o ma-elevator. Tiway man siya may nagagamit kay elevator. Oh. Hindi ba? Sa aton sino makabumbo? Dito pagid sa ulunan lang gawa. May gid patindog man to. Nga overpass man. Sa aton sino makabumbo? Kay kuno nagaangot to sa isa pagid nila ka building, kagti in a way para nga hindi na mabudlayan ang mga customer sini nila. Dito kamo agi, tabo kamo di sa piyak, naog kamo o ilaman gyapon. Ti adtoya ginagamit sa aton sini makabumbo. May nagagamit, may wala man nagagamit. Hambagan isang kilala ko, siling niya bumbutsam, kung sa iban ikaw iya nga lugar magkadto, kung highway, kag kung may overpass, dito ang tanan sining nga tawo maagi sa overpass. No excuses. Why to ya sa may ginapasino, kung ano ka man dira iya, no? Kung gusto mo magtabok kag may overpass, sa overpass kagid. Maagi. Now, sinyati, kung hindi gid sa yati, siyempre, tabok sa no? Tabok sa. Pero, sa aton sini makabombo, kung magtabok siya kuno kag kung mabungguan siya, sa aton sini makabombo, less, no? Or minor lamang ang liability abisang driver. Kay in the first place, hindi na dira pwede nga tabukan sang bisan sinuman. Ti minor ang liability, kag sa kundako man ang liability, huol gyapon sa driver Hamakon mo sina balabanwa, makabunggo ka. Makabunggo ka tapos patay. Makabunggo ka tapos ma-ospital. Oh? Guba pang imo sininga salakyan, hindi mo magamit, apektado ka. Dugang pagid siniiya nga mga possible scenario, pati ikaw makaangkon man sang damage. Tanan-tanan ara sa tawo. No? Sa aton sini makabumbo. Ara gidya sa tawo ang liabi. Kung madisiplina naton ang tawo, mas labing mayo. Oh? Ti amo na lang siguro ang may ipabugal kita. Kung disiplinahon taton sini kaugalingon, just like sa mga Japanese. Oh, just like sa mga Japanese. Dumduman ninyo kada may mga major event. No? Katulad sang World Cup, so on and so forth. Kag, for example, malantaw ang Japanese fans. Siguraduhon mo ginaya nga pagkatapos sang game sa aton sini makabumbo, kung anong itsura niya antes sila dira magpungko, ti amo man silang itsura niya pagbiya nila. Ha? Ti sugata ang mga Pinoy nga manog tapos na kaon burger. Ang basurahan ara lang sa tubang niya. Gabantay sa haro si Pio nga slakyan. Pagtimo iya sang burger, sa aton sin makabumbo, ubos na, kinumos ang basura, kag ginaboy diri sa kilid. Ang putos. Pero ang basura na rin sa kilid niya. Hindi ba? So, ano man? Amo na problema naton nga mga Pinoy
nga bisan sa pinakahapos kag pinakagamay nga pagsulundan, no? Pirdihon tapaya ang may amnesya kay permi kita nagakalipat. Impunto las dos na sa aton sini nga pagpangalagad diri man sa Bombohana Isaud to. Standby na sa kapon lamang program, kaupo naman sa kay Tita Regine. Ini si Bombot siya, Mablanco over, gabilin sa imo sang manaynay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Plazuela de Iloilo Bill Board of Activities from March 12 to 18, 2023. March 18 is the Liberation of Panay. Adlaw nga makasaysayan kag may dako nga sentimental significance para sa mga Ilonggos. Sa sining espesyal nga adlaw, you are invited to spend your Saturday night sa Plazuela de Iloilo and be entertained by the Philippine Army Band sa duha ka oras nga musical show sa Concert at the Plaza. Magasugod alas 6 sa gabi sa Marso 18. Sa among nga musical event, napulo ka mga Plazuela de Iloilo mag sa iga-paraffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Marso 19, Domingo, ginaagdang tanan nga magtambong sa selebrasyon sang regular Sunday Mass sa La Tolda alas 11 sang aga. Sa tion sang Eucharistic celebration, magpangamuyo kita sa Ginoo. Nga hatagan niya kita sang kabakod nga tubangon ang tanan nga mga man-made kag natural calamities sa tuig 2023. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Sa electric fan, suno kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert. Wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sa electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabuok nga naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away. Agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Molo Plaza, ang central landmark sang Molo. Isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makitaan ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasamit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992.
Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman ka marubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang iningan nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Pilion nga maggamit sang electric fan sa baylo nga aircon. Dapat organisado ang sulod sang ref, kag buksan lamang ini kung kinahanglan. Limpyuhan sang masami ang mga appliances, agud mapreserba ang kapasidad sini. Husloon sa saksakan ang mga appliances nga wala ginagamit amuman ang mga gadgets pagkatapos nga mag-charge kag full battery na. Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho? Matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos ukon sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang aton nga nervous system. Sa diin nagapatas ini sang feel-good brain chemicals, kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang blood circulation nga naga-maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Nagabanding pabala kamo kaupod sang imo nga pamilya? Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Ang pamilya nga nagaupdanay ang makahatag sang mabakod nga relasyon sa isa kag isa. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imo nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho ukon homework. Conserve water. Ang tubig bugay sa aton sang Diyos, gani gamitan natin ini sang husto kag indi pag-usikan. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man, kung nagahugas sang pinggana, unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon niya kalaha kag kaldero. Isirado ang gripo samtang ginahabunan ng pinggan kag auman kung nagapaligo. Isirado man ang gripo samtang naga-toothbrush kag nagapang-shave. Hindi pagpabayaan ni nagatinubod ang gripo samtang nagapanghugas ng kamot o kung nagapanghilamos. Likawan ang sobra-sobra nga pag-flush sa inodoro. Gamitan liwat ang hinugasan o kung pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos ng inodoro, paglabas ang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Magpamunyag lamang kung wala na sang init. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kung leak sa gripo. I-report sa Water District kung mayara sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Sunod kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skin naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pagkaon sang potato skins naga-benefit man sa health paagi sa pag-provide sang source sang niacin ug ang vitamin B3 nga nagabulig sa cell communication kag
kag new cell development agud nga ang cells maka-recover gikan sa physiological stress. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Suno sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o pain-killing properties. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboy o kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Hindi pag-isuok ang imo kamot o kung ang metallic objects sa electrical outlets. Hindi magamit sang electrical appliances malapit sa tubig. Likawan ang pagsaka o kung pagtandog sa puno o kung sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matenta. Hapon gid sa internet mga kabombo, yari na naman kita. Updanay kita nga magalingaw-lingaw sa mga kasaysayan nga atong igadulong sa inyo sa sining hapon. Good afternoon again. This is Tita Regine. Kumusta ka mo dira? I hope sa mga faithful devotees natin, mga Catholics. So ay ka mo nalipat ha. Kabay ay ka mo nagkaon baboy. Kiti Biyernes kita today, March 17, 2023. Ara na kita sa sulod ng Lenten season, kag you know naman, kung Friday, hindi bala, Via Crucis, may ara pagid karon. So, kumusta na ang ating buhay-buhay? Anything is very significant nga nagkalahanabo. Just recently, yesterday, kay inasang aga, well, may ara na ka mo nga pwede nga ipang-share diri sa kahapon lamang program. So, taga-itsyempo and then isulat kag i-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala dayon sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Kag mangin happy gid kami if makalakip kamo sa mga pictures sa inyo kasaysayan nga igapalabot diri sa kahapon lamang program. Ini si Tita Regine, nag-aabi-abi sa inyo tanan. Mayong hapon and welcome sa kahapon lamang program. Ari na ang aton ambahanon para sa inyo tanan nagikan sa Bombo Music Festival from Elmer John Bolaño and Patrick Mark Armada. I'll be right by your side. Good afternoon. I was hurt and I was fooled by love and by rules. I wanna break free from the past that's in, but here you are to remove that pain. How lucky am I to have you, baby? Please stay with me, stay with me. I don't wanna leave you, I just wanna love you through sorrow and pain. I know you'll do the same. No matter what happens over time, I'll be right
And now you're here. I won't let go. Don't worry, I'll be forever yours. Even on the day I die, promise me you'll be on my side. How lucky am I to have you, baby? Please stay with me, stay with me. I don't wanna leave you. I just wanna love you through sorrow and pain. I want you to do the same. No matter what happens over time, I'll be right by your side. I'll be right by your side. With all your understanding, I will stay right here. Our hearts will be together forever. I don't wanna leave you. I just wanna love you through sorrow and pain. I know you'll do the same. No matter what happens over time, I'll be right by your side. I'll be right by your side. I'll be right by your side. Ari lang ko di. Handa ka magbaton sa imo kasaysayan. I'll be right by your side. Elmar John Bolaño and Patrick Mark Armada. Ang aton nga oras, mga kabombo, 16 minutos, makaligad ang alas 2 sa hapon. First story naton is from Lola Rose, sang Tigbawan, Iloilo. My dearest, Inday Regine. Una sa tanan, ginatamyaw ko sa maayong hapon, ang tanan nga katapos ang bomboradyo ilabinagid sa imo, Inday Regine. Inday, nagsulat naman ako kay gusto ko nga sugpunan ang kasaysayan ni Ramram party sa motocross, kag ipakilala ka sa imo kung ano ni Ramram si Angga. Inday, si Angga, tiya ni Ramram. Kag ang ginatawag niya nga papa, lolo niya. Kag ako ang lola niya, si Lola Rose sang Tigbawan. Inday, antes ko sugpunan ang kasaysayan ni Ramram party sa motocross, ibalik ko sa paghampang niya sa Alimudyan. Inday, diri ko suguran. Isa kaaga, alas 10, nag-apas kami, isa kami ka-tricycle. Pagkakita ni Ramram sa akon, hambal niya, Lola, matanaw ka la, ha? Kagintawag siya nga makaon. Tapos panyaga, nagumpisa na ang final. Damo kami ang nagatanaw sa iya. Si Kay, dito sa racetrackan. Kami, sa puno sang kahoy. Kag natingala kami nga wala namo nakita si Ramram.
Gali, kay natumba siya. Nagdalagan si N kag K. Ginpabangon nila si Ramram. Wala siya gali kabangon, kay napilpilan siya sang iya motor. Pero sa nakasakay naman siya sa iya motor, naglagas pa siya sa iya mga kontra, kag naka-second pa siya inday. Ang ikaduwa nga hampang ni Ramram sa alimudyan, amo ini inday ang natabo. Aga pa naglakat si Ramram, upod sila ni Beauty. Hambal ni Ramram, Lola, maapas lang kamo, sa multicab lang kamo masakay, kay si Tito B ang ma-drive. Inday pagabot namon, do kaluya kay Ramram, gali, kay wala pa sila nakakaon. Kay ang tag-iya sang motor, wala makaapas. Tungod kay may dala kami nga kanon, ginpakaon namon sila. Tapos panyaga, naglawag na, nga magahampang na. Nakita ni Kay ang tambutso sang motor nga ginadala ni Ramram nga daw mahukas ang tambutso. Ginhigta nila sang alambre. Sa naplastar na ang motor, 12 sila. Pagdalagan sang 12 ka motor, una gid si Ramram. Ugaling, napatay ang iya motor, kag malayo na ang 11. Sa bulig ni Kay, nag-andar ang motor ni Ramram. Abi namon, magwa na lang siya, gali kay ginpanglagas niya pa ang iya mga kontra. Hamak mo inday, 12 kalibot. Pag ikapito kalibot, nagtabog ang tambutso sang motor ni Ramram. Pero sige gihapon ang lagas niya sang iya nga kontra. May nadisgrasya paglupad niya, natumba siya. Wala siya dayon katindog. Naglupad naman ang isa ka motor, kag nahugpaan niya ang tawo nga wala pa makahalin. Inday, si Ramram iya nagalagas na sa number 1. Kung maglupad sila nga duha, nagatupong-tupong sila. Ang mga apo ko ya sali sininggit. Ginapahipos ko sila kay ako, todo na ang ako niya pangamuyo, inday. Pagkatapos hampang, nagpalapit si Ramram sa amon. Ginpakita niya ang iya paso, agi sang tambutso. Dugay-dugay, lawag nga wala sang premyo, kay ibulig sa duha nga nadisgrasya. So dugay-dugay lawag. Kay may nadisgrasya, no? So indaya mo na natabos ang paghampang ni Ramram sa alimudyan. Ibalik ko naman ang akong istorya, parte sa Leon. Pagkatapos hampang, naglawag nga sa Buena Vista may motocross, petsa 18 sang Pebrero. Kag ang sa Antique, petsa 19. Ang sa Igbaras, petsa 20. Inday nag-una kami pa uli. Pagkagabi, nagkadto ako sa balay nila ni Kay. Naghambal si Kay kay Ramram. 3 kaadlaw ang pasunod mo nga hampang, masarangan mo ayhan? Sabat ni Ramram, kaya ko inaa. Sa laktod inday, nag-abot na ang Pebrero 18. Aga pa, nakita ko si Ramram nga nakahimos na. Kag nag-abot man si Beauty, kag naglisensya si Ramram sa akon, nga malakat na sila. Kaginambalan ko siya, Ram, antes ka magsakay sa imo motor, magpangamuyo kagid, kay maapas man kami karon. Inday pag-abot namon, amo man ang pagsugod sang eliminations, kag 3 ang gindag-an ni Ramram. Sa nag-finals na, number 1 gid si Ramram. Sa nagpalapit siya sa amon, dayon ginuba niya ang yagwantes kag sapatos kag medyas. Gulpi lang, nagpalamiking ang yadwa kakamot. Kag ginsugo ko si Beauty, nga pangitaon niya si lolo niya, kay basi may balanyo siya nga dala. Pero dugay na ang amon paghulat, wala pa si Beauty. Kag nakita ko si Kay, gipabakal ko siya or si Ka, gipabakal ko siya sang balanyos. Pag-abot niya, timing man, nga nag-abot si papa niya, kag ginpangbanyusan niya si Ramram. Dugay-dugay, ginlawag na si Ramram. Hambal ko sa iya,
Masarangan mo na mag-uyat sang manobela? Sabat niya, kaya ko na lola. Inday samtang nagahampang si Ramram. Amo man ang pangamuyo ko. Dugay-dugay, kinlawag si Ramram, nga ikaduha naman siya. Kag naghambal ang mga upod niya, nga hindi niya pag-ubahon ang tanang nga ginasuksok niya, kay basi naman ihampak sang hangin. Si Kay naglisensya siya kay Ramram nga hulamon niya ang motor nga ginahampang ni Ramram kay guba ang iyang motor. Kag didto nahibaluan nga flat. Kag dayon naghambal ang boss ni Ramram nga makuha siya sang interior shock. Basi shock, no? Pag-abot niya, gintakod nila dayon. Ti timing man nga natapos kag ginlawag nga hampang na nila ni Ramram. Inday pagbuhi isa ila. Una tani si Ramram, pero nasalapay siya kag naghilay ang iya motor, kag naglagas lang siya. Ikalima siya, pero sige ang lagas niya, nag-ikatatlo na siya. Sang ulihi, nakita ko gid Inday, nga ginlukso niya ang mataas nga kahon, kag hasta ako, daw ginhakwat, kag nakasinggit ako, Ginoo ko, Ram, hinay lang. Kag nagpondo ang motor ni Ram, kay nawad-an sang gasolina. Kay nahukas gali ang hose nga nagatabid sa tangke. Pag-abot niya sa amon, doon nagapalamuti siya, kay wala labot sa hapo niya. Nag-ugot pa siya sa iya nga motor. Gintinumpukan pa namon, kay ginatrapuhan ang iya nga balhas, pero nagambal siya, nga palayuan anay siya, kag ginpaypayan lang siya. Sa napauli kami, nagupod kami kanday Ramram, kay nagkaon kami sa isa ka balay. Pagkatapos, nag-una kami pauli, sakay sa tricycle ni Pet. Sang gabi, nag-abot sila ni Kay and kag Ramram. Nagkadto ako sa balay nila ni Kay. Nagambal si En, Lola, nagamata ka pagali? Sabat ko bag-ulan tapos ang rosaryo. Pinagambal si En, Lola, buwas sa aga, basi makamata ka alas 4, matigaang ka. Sakpon mo kami, kay mabalon kami, kay may hampang si Ramram sa Antique. Inday pagka alas 3, nakamata ako, kag nagsunad ako sang tinigang. Pagkaluto, ginpatay ko ang gasol, kag naghigda, kag natulugan ako, kay nakamata ako sang pagpanawag ni M. Hambal ko, maano ka, matigaang, luto na ang tinigaang ko. Ugaling, kay natulugan pagali ako. Tisudli lang ang inyo balunan, kay mahimos man ako, kay masimba man ako. Inday gintawag ako ni Ramram, hambal niya, Lola, malakat na kami. Sabat ko, hoo, halong kagid, Ram. Pagsaka mo sa imong motor, hindi kagid magkalipat sa pagpangamuyo. Sabat niya man, hoo, Lola. Sa laktod, nagpauli si Kay. Hambal ko kay Kay, ti kumusta ang hampang ni Ramram? May premyo siya? Sabat ni Kay, Lola, ang premyo ni Ramram, gauze kag plastic. Hambal ko nga, ano siya? Sabat niya, nag-una ang iya ulo. Ti, ano ang sakit niya nga pilas niya? Inday pagkagabi, nag-abot si En kag Ramram. Nagpalapit ako kay Ramram. Ipamangkot ko siya kung anong nabatyagan niya sa iya liog. Pero sabat niya, wala man. Kagin pamulong naman ni Beauty ang iya mga pilas. Abal niya sa akon, Lola. Kahapdi tani isang akon mga pilas. Pero antuson ko, kay amo ini ang akon career. Wow, career. Ambot sa imo, tibuas mahampang ka pa sa igbaras, kay may mga pilas ka. Oo, Lola, hindi la ako magpatodos ang padalagan sa akon motor. Inday aga pa, nagkadto sa balay si En. Hambal niya, Lola, may tinigang ka na? Sabat ko, oo, mabalon ka mo? Hambal niya, gamay lang, kay fiesta didto. Ti may pagkaon man ang nagahalampang. Inday sang takloban niya ang balunan, naula. Kung bako pabayin na lang, galo na lang liwat to. Sang pagwa ni En, may kung ano nga nagsugo sa akon. Nga palapakan ko sang Sagrada Pamilya ang likod ni Ramram. Pero pagwa ko, nagaangkas na siya kay En.
kag nagbalik na lang ako sa balay. Nagkadto ako sa balay ni Kat. Nagahimos ang bana ko sang ilabalon nga kanon. Hambal ko, anong sakyan ninyo? Sabat niya, si T. Ano nagambal siya? Oo. Inday, ginpangita ko si T. Sa suba, ginambalan ko siya. Si lolo mo matanaw sang hampang ni Ramram. Tricycle lang ko nung dalon mo kay may maupod man ako. Inday sa manuglakat na kami, daw may nagsugo sa akon nga ang towel nga ginakaptan ko ipalapakan sa Santos nga Sagrada Pamilya. Kagintuman ko man, kaginhaplos ko sa cross kag sa mahal nga birhen. Kag dayo namon lakad. Abi mo Inday, bisan hindi kami katultol, naglakat gid kami. Ang ginahimo ni T, nagapulo pamangkot lang siya, kay nakaabot gid man kami. Dayon, ko iya palapit kay Ramram, namangkot ako sa iya, wala pa ko umpisa ang hampang. Sabat niya, wala pa lola. Sinong upod mo? Sabat ko, si papa mo kag si T, kag 3 ka bata. Inday nagumpisa ng elimination, kag number 1 si Ramram. Pagpanaog niya sa motor, nagatululo ang iya nga balhas. Ginahatag ko sa iya ang towel. Habang niya may panyo ako, kaginbuligan ko na lang siya sang trapo sang iya balhas. Kaya wala si Beauty, kaya nag-eskwela siya. Dugay nagabot si Beauty. May dala siya nga Gatorade kag chocolate. Gipadulhog naman ang motor, kag nagsunod si Ramram, kag ika number 1 naman siya. Pagdulog ya, nagdalagan si N. Nabalya lola ang tsokolate. Sabat ko ang boot kay Beauty. Kag nagdalagan si Beauty, ginkuha na ang chocolate. Haba ko hindi nyo pagpatuduhi sa painom sa tubig. Kag naglawag naman, nga sa anom, 2 lang ang madala. Inday nakita ko si Ramram. Ika-2 siya. Kag natapos na ang eliminations. 3 ang naintrahan ni Ramram. Abi mo Inday, kung sugiran ka lang, hindi ka magpati. Pero kami, nakita na mo Inday. Nag-umpisa na ang finals. Si Ramram, wala nakahalin sa racetrackan. Ginlawag si Ramram, mahampang na. 7,000 dulhog taklad ang alagyan, pero nagapanguna si Ramram. Pag-abot ni Ramram, nagtimid lang siya sa tubig, kag nagpadalagan sang iya naman nga motor. Abi mo Inday, nagatanaw lang ako. Todo ang pangamuyo ko sa mahal nga Diyos. Nga matapos lang ni Ramram ang 7,000, kay ika-2 siya Inday, layo ang distansya niya sa iya nga mga kontra. Kay ika-2 siya, nakapulupahuway pa sila, or nakapulupahuway pa siya, kag nag-abot ang iya mga kontra. Inday 15 minutes pa lang nga nakapanaog si Ramram sa iya motor, nagsakay naman siya kag magpadalagan. Ika-4 lang siya. Nakita ko si Ramram nga mahinay na ang padalagan niya sa iya motor. Ilibi pagid kay nalutsan siya. Wala na siya maglagas kay tama na siguro siya kakapoy. Inday nagsaka siya sa among ginapunduhan. Pagpanaog niya sa iya motor, todo ang iya nga hapo. Ginhakos niya ang iya nga helmet. Ginambalan ko si Beauty, nga sundo niya trapo ang balhas ni Ramram. Kag naglisensya kami, nga mauna kami pauli. Sa laktod, Marso 4, may hampang naman si Ramram sa Kabatuan, Tigbawan. Aga pa naglakat si Ramram, kag si Toto iya upod si Beauty. Sa alas 7 na, ginabalan ko si Pete, nga kung magtanaw siya sa hampang ni Ramram. Sabat niya, oo. Kag ginhimos ko ang amon dalalon, kag dayon naglakat kami. Bisan hindi kami katultol, nagpulupamangkot lang kami, kag nakaabot kid man kami. Kag nakita namon si Ramram nga naga-practice. Sang nag-elimination na, number 1 si Ramram. Inday 3 ang nadagaan ni Ramram sa eliminations. Pag finals na, 15 ka motor ang sa entrance. Hamak mo Inday, sang ginbuyan na, daw makahaladlok. Kay kada isa nagatinguha man nga makauna. Kag si Ramram ang nauna. Kung kaisa malutsan man siya, pero pagkatapos, number 1 man siya gihapon.
Ikaduha niya nga hampang, 15 man sila gihapon. Pagbuhi, naatrasan si Ramram kag naplastar siya sa ika-6. Pero sa sige niya kapadalagan sang iya motor, naka number 3 siya. Kag nagkadto siya sa amon. Hambal niya, makapahuway pa ako kay 3 pa ka term ang mahampang. Sangkanday Ramram na ang mahampang. Pagbuhi, nagdalagan ang 15 ka motor, kag ikaduha si Ramram. Sang 3 na kalibot, natumba si Ramram. Dungan ang paghambal ko, Diyos ko, alsaha si Ramram. Dayo nagbangon si Ramram. Ginalsaya lang ang iya motor, kag nagsakay. Bisan wala pa nagtadlong ang iya pamuko. Ginlagas niya pa ang iya mga kontra, kag nakasulod pa siya sa ika-4. Pero kung gustuhon niya nga agawon ang ika-3, masarangan niya. Pero wala iya ginagaw, kay upod man lang sila. Pag-abot nila sa amon, hambal nila, ay pasalamat ka lang kay Ramram, kay wala iya kagin sulod, kay upod jaman lang ikaw. Inday sa nahibalaan namon nga wala na si Ramram hampang, ginambalan ko si Pete nga mauna kami pauli, kay basi magutok kami sa kalsada, kay tama kadamo ang mga salakyan. Pagkaaga, pamangkot ko si Ramram kung pila ang iya premyo, sabat niya 1,200 lang, kay isa lang kuno. Ginreklamo nila, isa lang ang ginkarga. Inday, diri ko tapuson ang kasaysayan ni Ramram, parti sa iya paghampang. Abi mo Inday, sang pagbasa mo sang sulat ko, parti kay Ramram, wala ako makabati, kay nagtanaw kami sang hampang niya sa Igbaras. Inday, sa cellphone na ako namati, kay nagkadto ako sa balay kanday Ramram. Kinambalan ko sila ni Beauty, nga pamatian nila sa cellphone, kag namati ginman sila Inday. Tama, gid kalawig ining akong sulat, siguro gin kapoy kagid sa pagbasa. Madaming gid salamat sa pagbasa mo, ang matinahuron, Lola Rose, sang Tigbawan, Iloilo. Lola Rose, ka very potential galihan sang imo nga apo sa motocross. Ka very delikado, no? Nga career. Pero daw desidido gid si Ramram nga padayunon gid, no? Ang iya nga ginahimo kag kapila ka beses siya nga nagadaog kag kanami man sa inyo kay ka very supportive gid kamo sa field nga ini, no? Nga ginsudlan sang inyo nga apo. Pangamuyo lang gid permi, no? Kay ti ka very risky, dangerous, pero kay ti amo nang iya nga hilig. So, kamo suportado nyo man siya, kag do kabalo naman kamo, no? Sang inyo nga himuon every time nga may ara siya sang hampang. Hindi lang siling galantaw kamo, but you are there para nga mag-assist sa iya, magbulig sa iya, especially kung ma-injure siya. So good luck gid sa career nga ina nga ginaumpisahan ni Ramram kag ginasuportahan nyo man kag I'm sure, no, nga bilog ka mga pamilya ara gid sa likod ni Ramram. Salamat gid Lola Rose sang Tigbawan sa imo nga pag-share sini sang istorya sang imo nga apo. Oras naton 36 minutes after 2 o'clock kag bago kita magpanumbalik pasundon anay naton isa ka flash report, isa ka salakyan ginwasak kag ginkawatan. Sa mga detalye, pamitian natin si Bomboro Jane. Bomboro Jane, good afternoon. Dari Jane, bago gid lamang, isa diri ka salakyan sa syudad sang Iloilo, ang ginahungod diri nga wasak sang ginapatihan na mga kawatan para nga makuha ang unod sini kay ang salakyan may ara sini nga 2 ka bag nga nagaunod sini sang mga cheque, mga passbook kag mga importante nga mga dokumento. Bali ang ini nga salakyan Mitsubishi Adventure nakapark ini sa may area sang Barangay Nunoy City proper dira sa may kilid sang Santa Teresita Church kag ginapahayag diri sang tag-iya nga mga alas 11 kaina sang kaagahon
or kainasang aga gina-park niya ini kag ginabalikan subong lang gid ni nga hapon na Tita Redsha kaysa nga natabo ini gilayon nga nagakadto diri sa Bombo Radio para nga manawagan kon posible nga ginahaboy sang mga kawatan ang ginakuha diri sa iya sini nga salakyan. Bali ang natabo diri iya nga salakyan nakapark dito sa na-mention naton sa kilid sang simbahan dira sa may Santa Teresita Church kag may transaksyon siya nga ginahimo nagbalik bago gid lamang sa iya nga salakyan nakibot ini nga ang iya nga salakyan sa may side ini sang passenger side bali ano ni siya iya nga bintana diri ginahungod nga ginwasak gid ya Tita Reg. Okay. Ano kalawig siya nga nagpark dira, Bomboro Jane? Mga 2 or 3 hours sa Tita Ridge. So malawig gali. Oo, lawig kay may transaksyon ini siya diri sa may syudad sang Iloilo, posible sa mga bangko kag iban pagid nga mga transaksyon nakibot gid lamang ay ang iya sini nga salakyan nabuka na ang sa area sang bintana iya bala kag nakuha gid to ang isa niya ka bag nga knapsack nga itom kag blue nga sling bag nga dito na sulod ang mga importante nga mga dokumento sini. So bali after sini nagadangop diri sa Bombo Radio para nga manawagan na diri sa aton sini nga mga kabombo basi bala may nakita sila nga mga kasubong sini nga mga dokumento nga nakapangalan na diri sa kay Jingyo Dugol-Dugol. Jingyo Dugol-Dugol taga diri man sa syudad sang Iloilo kag na makita ini sa nga aton nga mga kabombo basi bala ginaboy ni sang kawatan sa nakuha nila dito nga bag kag mga dokumento pwede nila nga mabalik diri sa Bombo Radio. Pero atensyon lang sa aton sini nga mga kabombo kag ini ano man sa ila bala Tita Reg ang mga impormasyon bala nga magpark dapat ang ila salakyan sarado bisan sarado gani na nakuha niya pa Pero ang iya sarado gid man eh. Actually sarado ginhungod gid ya nga nga bukon ang area sang iya sini nga passenger side nga window sang iya sini nga salakyan para nga makuha ang sulod dito. Do ka busy street man na Bomboro Jane? Yes. Damo man na sa mga tao galinabay dira mga salakyan nagalinabay man dira. May CCTV man dira ayon? According diri sa iya may ara kag makadto ni sa pulis para nga i-report ang natabo diri. Ang iya nga ginaparkingan na pwede gid man makapark? Yes, oo. Kilid sang dalan lang gid. Permi man na siya nagapark? Kaagi man siya park dira sa area pero wala man natabo. Sinilang gid ya nga natsambahan niya sini nga salakyan sa mga kawatan. Biguro nila ginabandon kay 4 hours nga pag hindi man gid. Hindi man kay may naga-park man na dira. 11 siya nag-park, 12 1 ti mga almost mga 2 lang. Okay. Duwa lang gid ka oras diri kag nagabalik ka siya kay damo gin transaksyon niya. Pagbalik ya mo na ni natabo sa iya sini nga salakyan. Makon mo ni nga halit kag kuha posible gid ya pangawat gid ya kag dara halit sa salakyan. Amo naman ni mga modos sang mga iba naton na diri nga mga kauturan bala nga mahilig magpangawat kag ginapahayag diri may mga term diri ganing ginagamit ang mga kabombo naton basag kotse gang posible nga nagbalik naman diri sa syudad sa Iloilo. Ano ning iya nga salakyan? SUV? Adventure. Adventure. Okay. Iya sini nga salakyan. So halong gida sa aton sini nga mga kabombo may mga transaksyon diri sa may syudad sang Iloilo, especially sa mga bangko or sa diin man kagang ila salakyan na diri dapat nadala ninyo gamit ninyo, especially mga kwarta hindi gid pag-ibilin sa inyo sini nga salakyan kaya ini nga mga tawo nagahulat lang sang kun ano makita nila kag manghalit sa salakyan bala kay subong daan nga panyempo iwat gid ya katama ang kwarta ti kuan ini makwan malapit ini sa mata sa nga mga kasubong sini nga mga tawo nga maghalit sa mga salakyan kag kun ano pagid ang pwede nila nga makawat. Halong gida sa aton sini nga mga kabombo. Ano liwat ang nakuha sa iya? Iya sini duwa ka bilog nga bag. Itom ni siya nga knapsack nga may diri nga mga passbook, damo ni cheque, importante nga mga dokumento kag mga resibo nga tama man ka importante. May cash? Tita Rich.
According diri sa iya, so far wala sang cash pero check ya diri ang ginakolbaan diri kang mga passbook. Mga cellphones or laptop, may ara? Wala. Amo lang Alright. ning nakuha diri sa iya kag ang halit sang iya nga salakyan. Ang iya nga salakyan kung hongdon to gani pwede masudlan sang isa ka bata ang iya nga salakyan ang Kaya giwasak kadako-dako nila. gid sang ilang nawasak, no? Oo. Na window. Oo. Pwede gid masudlan sang kawatan ang ila sini nga halit. Halit gid niya ang ginatugan nila kon ang halong gid ya sa aton sini nga mga kabombo. So let's hope nga para na-capture sa CCTV, no? Yeah. Para makita ang mga culprits. Posible gid Tita Rage kay according diri sa iya ma-report siya antes siya magkadto sa pulis nagkadto diri sa Bombo Radio para nga mag-report sa sini nga tabo kag ma-alert man naton sining mga kabombo nga nagakadto diri sa syudad sa nga Iloilo sa may mga salakyan dira halong gid kay naga-operate naman ang mga kawatan diri sa syudad sa nga Iloilo. Alright, thank you very much. Flash report nagikan diri sa panawagan kag complaint sa section sa nga Bombo Radio Iloilo ini si Bomboro Jane Los Bañez sa Gallarde. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bumbo! Maraming salamat, Bomboro Jane. Oras naton, 44 minutos, makalipas ang alas 2. Magapanumbalik kita with more stories to share with you. Diri sa kahapon lamang program, kaupo din niyo si Tita Regine. Pagkatapos ng gid, sa pila ka may importante nga mga pahibalo. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist. Ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Bangod manipis ang panit sa lip area, kung ma-expose sa adlaw, nagaitom gid ini. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Sa tunga sang padayon nga pandemya, masami nga nagakabalakang kadamaan kung paano mapabili na mataas nga immunity agud maangkon ang masanyo nga ikaayong lawas. Apang wala sang dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kon mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kun huo ang imo sabat, ignore lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maengganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kon kamo ang mahulog sa ila malain nya plano, amo na ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Ini ang Financial Consumer Protection Act. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magpanigarilyo o kung magpanabako sa hiligdaan. Patyaanay ang upos ng sigarilyo o kung tabako antes hiyaboy. Hindi ini pag-ihaboy sa basurahan. Ipalayo ang mga nasindihan nga kandila o kung lampara sa kurtina o kung bagay nga madali masunog. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Hindi magamit sa mga kalayo bilang dekorasyon. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Ipasiguro nga limpyo kag wala sang nabilin nga baga ang kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tsakyaron ang mga linya sang kuryente kagilayon nga kaayuhon ang mga may bukas o kun guba nga linya. Itugyan sa mga licensed electricians ang pagkaayo sang gubaon nga linya sang kuryente. Hindi pagpaagyon sa idalom sang carpet o kun tela mga linya sang kuryente. Hindi pag-i-overload ang linya sang kuryente paagi sa pagsaksak sang madamo nga mga suga o kun appliances. Ipalayo man sa mga bombilya ang bagay nga madali masunog. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya.
Ini nga pahanumdom nagikan sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Kada tion sang kalamidad kaangay sang bagyo, kinahanglan mangin mahinalungan sa paggamit sang kuryente agud malikawan ang peligro. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud mangin safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker, agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. I-report gilayon sa inyong nga distribution utility o kun barangay ang mga nagalaylay nga sangasang puno, kagiban pa nga mga butang nga mahimo makaguba sa mga power lines, agud mautod o kun makakas gilayon, kag malikawan ang peligro. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Gani importante gid ang good personal hygiene kag himuon ini nga priority. Yari mga proper hygiene practices nga dapat mohimuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang sunod sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India, ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp, naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang Balik kita diri sa KLP, kag diri naman kita sa sulat ni Student Mom of Lambunao. Dear Tita Regine. Hello and good afternoon to you and to all those lovely people listening to your program this afternoon. Thank you, Tita Regine, for reading my letter last March 7. Sa kada basa mo sa akong sulat, excited yun akong mamati. Kag pagkatapos ini, manumdum naman ako sa mga hitabo sa akong kabuhi nga pwede ko isaysay sa imong programa. Sa pagpamati ko sa imong program, na-realize ko na madamong bagay sa mundo ang dapat natong pasalamatan. Kagini ang akon isaysay subong. Life is a gift that has been given to us. The way we live it and maximize it is our gift to those around us. First is the gift of love. Love is a treasure for which we can never pay. The only way we keep it is to give it away. Tita Regine, my husband who passed away 4 years ago, was a very thoughtful and loving husband. Marami siya nga family man, always thinking of doing things to make his family happy and contented. Good provider siya, kag palagi niya ako ginapamangkot kung okay lang ang amon budget. He always see to it that our children's schooling is okay. Kag ginapakita niya na sa ila nga palangga gid niya ang mga ini. Although may mga bisyo man siya like smoking and drinking, kag sometimes, sobra na ini, pero bangod hindi ko gusto nga mag-away kami, ginaintindi ko na lang. Manan ko, nga dako man ang magasto niya sa amuna nga wala pulos nga bisyo, nga kuntani, na-save pa namon, o nagasto sa mga bagay nga importante, mas maayo pagin. But so that peace and understanding will stay in our family and name, paiway na lang. As imperfect beings, we all struggle in our relationship. Whether we are a parent or a child, single or married,
we grapple with expressing love the right way, saying and doing the right thing at the right time. Ginasibiling sa Biblia in Corinthians 13, verse 7, love always protects, always trusts, always hopes, always perseveres. Love never fails. Second, the gift of laughter. Laughter is a good medicine for the soul. Our world is desperately in need of this medicine. May kasabihan kita nga nagasiling, laugh and the world laughs with you. Cry and you cry alone. Example, from Reader's Digest, Laughter the Best Medicine. A drunk walked into a lounge. After staring at a beautiful woman who was sitting at the bar for 10 minutes, he sauntered over to her and kissed her on the mouth. She jumped and slapped him. "I am sorry," he said. "I thought you were my wife. You look like her." "Get away from me, you worthless, insufferable, no good drunk," she yelled. "Wow," he said. "You even sound like her." Tita Regine, sa nagatudlo pa ako, may miga ako. Ikaw teacher ko man, nga tama ka pala kadlaw. Siya si Sally. Medyo may edad na, pero dalaga pa. Daw natural lang sa iya ang magpakadlaw. Kada bukas ang baba niya, kada sentence, may humor gid. Gani, always welcome siya sa group. Kung wala siya, wala gid karadlawan. Masubo ang tanan. Hipos lang. Sa isa ka bes, nagsakay kami sa school pick-up pa city para mag-attend sa seminar. Upod namon kato ang amon guidance counselor. Bangod mabatse pa sadto ang highway. Palagi gid magiray-giray kami sa pulungkuan. Kagkada matabo ini, nagahambal si Sally sang matunog, ay blank. Censored. Sang ulihin, naghambal ang amon guidance counselor. Mayo pa mga muyo kamo kung magbiray ang salakyan ta, sang mambal kamo beautiful things. Te, may batsi na naman. Siling ni Sally, "Ay, beautiful things." Do hindi kita mo, sugpo ni Sally. Na, may iya ang ay blank. Censored. Third, Tita Regine, the gift of gratitude. In those times, we yearn to have more in our lives. We should dwell on the thing we already have. In doing so, we will often find that our lives are already full to overflowing. Many believe that there's a sickness going on among us today, more severe than COVID. It's called more. We complain we need more of this, more of that, when the truth is, we have everything. When Jesus told his disciples to go on a mission to preach and heal, they take nothing for the journey except a staff. No food, no bag, no money. Wear sandals but not an extra shirt. Tita Regine, ang utod ko nga nagadason sa akon, tumandang isang dalaga. Sang una, mapisan siyang magnegosyo. Kagdako man ang iya ginaganar. Pero wala siya nakadumdum nga mag-save. Maalwan siya. Kagdamo sa amon kahinablusan, iya nabuligan. Pero subong, wala na makadumdum sa iya. Gani, dako gid ang pasalamat niya sa amon nga mga utod niya, nga parehas ni Bernie, June, kag ako man, nga nagahatag sang iya panggasto sa adlaw-adlaw. Siling gani niya, salamat na lang kuno, kay ginpadako kami ni tatay kag nanay nga maalwan, maatipanon, mapisan, kag nagabalikid sa pamilya. Always man siya nagapasalamat kay Lord, nga ginatagan siya sang good health, kag malawig nga kabuhi, kay 81 years old naman siya. Ang kamanghuran nga utod namon nga babae, si LV, ang nagaatipan sa iya. Siling pa niya,
Entrust niya na lang kay Lord ang iya kaugalingon, kag makinahanglanon sa adlaw-adlaw. Siguro kay maalwan kag mabuot man siya kay nanay kag tatay namon, kag sa amon mga utod, ano pa, feeling blessed man siya gihapon. She's fully trusting God to take care of her needs, and she is thanking Him for His goodness. Fourth, the gift of money. Money, Tita Regine, is nothing more than a tool. It can be a force for good, a force for evil, or simply be idle. Tita Regine, may saying kita nga nagasiling na the love of money is the root of all evil. Madamo ang influence ang kwarta sa aton kabuhi. Adlaw-adlaw kinahanglan naton ini, agud makasurvive kita. Money is a necessary part of living. Without it, we couldn't secure the necessities or luxuries of life. Placed in bad hands, it creates evil things. In good hands, it can bring peace, joy, happiness, and contentment. Tita Regine, ang isa ko kaumagad, may manami nga obra. Dako ang iya ginaganar. Gani, dako man ang pasalamat niya kay Lord. Kag ginapakita niya ini sa pag-obra sang kaayuhan sa iban. Maalwan siya sa mga taong may kinahanglan sang bulig financial. Tanan nga magpalapit sa iya, ginabuligan niya. Amo siguro ginabless pagid siya ni Lord. Sa sinila nga bulan, isa ka salakyan ang gindonate niya sa amon church. Wow! Isa ka dako nga van. Mapuslan ini sa amon pastor kay mga workers sa amon nga community. But each program, amuman sa pag-attend sa mga fellowships kag meeting sa lain-lain nga churches. Sa mga naglilikad nga tuig, ginatagan niya sang financial support ang madamo nga pastors agud makapapalawan para sa ilang missionary works. Ang duta nga ginatindugan sang amon church diri sa Lambunaw, ginpausar niya sang wala renta. Sa pagtukod sang amon church building, dako man ang iya nga na-contribute. Pero wala niya ini ginaisip. Ang importante sa iya, ang makabulig para sa hilikoton sang Ginoo. Luwas diri, Tita Regine, ang makabataang lalaki kag babae nga nagabulig sa ilabalay, ginapaeskwela niya, halin high school hasta makatapos college. Gan isiling ko kay dudes, kung magpisan, magbuot kag magtutom siya sa pag-eskwela, basi patapuson man siya sang akon umagad hasta college. Therefore, Tita Regine, money is a necessary part of living. Without it, we couldn't secure the necessities or luxuries of life. But there are things money can't buy. Ginhambal ni preacher W.A. Caswell, nga money will buy luxuries but it will not buy spiritual power. Ang kwarta kuno makabakal sang advancement and preferment, pero hindi ka bakal sang recognition of God. Money can buy favor and accolades, but it cannot buy soul, respect. Bisan pa kuno tipuno ng tanan nga manggad sa kalibutan, hindi mabakal sang manggad nga ini ang forgiveness of sin and eternal life with Jesus, kay hindi ini sufficient enough. Siling pa niya, all the wealth of the whole world cannot purchase the supreme blessing of forgiveness in heaven. We can never accumulate enough riches to purchase a place in the paradise of God. But there's good news. Salvation can be ours, without money and with price. According to Isaiah 55 verse 1, which says, Lo, everyone that thirsteth, come ye to the waters, and he that hath no money, come ye, buy and eat. You come, buy wine and milk without money and without price. Fifth, the gift of friends. It is a wealthy person who calculates riches not in gold but in friends. Tita Regine, sa poem nga The House by the Side of the Road, nga ginsulat ng poet nga si Samuel Foss, naghambal siya diri nga that's what I want to be, a friend of people. I want to stand by the way, waiting for weary travelers to look for trace who have been battered and wronged by others, who carry the burden of a wounded and disillusioned heart, to nourish and refresh them with an encouraging word and send them away. I may not be able to fix them or their problems,
but I can leave them with a pleasing life. So bangod ang balay ni Samuel Foss ara sa higad sang karsada. Nangin friendly siya sa tanan nga mga tao nga nagalabay sa iya balay. Nakikipagsugilanon siya sa ila. Kag sang huli, nagahambalanay na sila sang ila mga problema sa ila kabuhi. Kaginalagayan niya ang mga tao nga ini. Ay kumbaga, nagkahulihan na sila ng loob. May trust and confidence na sila sa isa kag isa. Pag nalipay siya, kung mabuligan niya ang mga tao nga nagalabay, lang kuntani. Pero, nangin masuod niya nga mga abyan. Tita Regine, madamo man akong nangin abyan. Sa elementary years ko, best friend ko gid si Tina, nga nag-cord sponsor sa akong kasal. Gahatagay kami balon sa elementary pa lang kami. Gapungko kami sa swing kang magkaon sang balon niyang pandesal nga may palaman nga liver spread. Ginahatagan niya ako sang isa man ang iya. Ginahatagan ko man siya sang balon kong tinanok nga saging o kamote. Gatuon kami samtang gakaon. Pagpauli na, ginahulat ko siya sa may gate kag mapauli. Opposite directions ang road ang amon balay. Sa high school, si Pilar naman ang nanging best friend ko. Ara sa may paradahan ang ilabalay gani sa aga, ginasugat ko siya para dungan kami sa pagsakay. 10 sentimo ang pasahe namon sadto. Kun udto, dungan kami manyaga sa canteen. May balang kaming kanon kag sudan. Kagahatagay kami sudan. Masami nga piniritong isda, itlog, gagamatis ang amon balon. Pero wala man kami matak-an sini. Nakagraduate sa pagka-teacher si Pilar, samtang nakapatindog naman sang parlor si Tina. Subong nga ari ko sa Lambunaw, damo man good ang akon mga friends. Ara sinang Erling, ng idang, si Tita, si Ma'am Lirio, si Nanay Luz. Pulos na sila may edad. Luwas kay Ma'am Lirio nga medyo bata pa, nga masami upod ko mag-attend sa mga fellowship. Sinang Erling may Alzheimer's na, wala na mag-upod sa amon. Sinang idang kag tita may mga arthritis sa tuhod, pero nagaupod pa sa amon mga fellowship. Ororupod man kami magsimba kada Domingo. We have been friends for many years, and we have learned to share our joys and our failures. We recognize we are far from perfect, so we share our struggles, but we also rejoice in each other's success. Good friends don't abandon us when external circumstances change. They stay with us through the good and the bad days. Good friends also may point us to God in the ugly days, when we may feel tempted to walk away from our Lord. Real friendship is a gift from God because they exemplify the perfect friend who remains loyal through the good, the bad, and the ugly days. As the Lord reminds us, never will I leave you, never will I forsake you. Gani ang pangamuyo ko sa Ginoo. I thank you for the good friends you have placed in my life. But above all, I thank you for your friendship. Tita, tapuson ko na diri ang akong sulat. Again, good day to all of you. Wishing you the best of health and God bless. Sincerely, Student Mom of Lambunaw. And P.S. Duro pa ang nabilin ng mga gifts nga ginasulat ni Jim Stovall, author sang book nga Today's the Day, kag author man sang The Ultimate Gift, a major motion picture. Kung okay sa imo, continue ko lang next letter. Again, Student Mom. Student Mom, I really appreciate ang mga ginapang share mo diri sa amon. Food for the soul, food for thoughts, kag kanami, because you are making us think. And you are also making us review, no? Ang amon nga kabuhi. What have we done? What good have we done para sa iban? Sige, sure, pwede ka gid, no? Nga maka-continue writing these kind of stories diri sa kahapon lamang program. So, thank you so much, kid. Mga kabobo, we're going over time, but nevertheless, gapasalamat gid ako sa inyo, kag I am happy na tapos ko ang 2 stories nga gin-share sa aton, nabasa ko this afternoon. So, we are all set sa pag-interview sa aton nga winner, sa kay Shay Buas. Gani, for this afternoon, nagapasalamat ako sa inyo tanan sa pag-share sa inyo stories kag pag-upod ninyo diri sa akon.
So balikay kita again, buwas. Maraming nga salamat sa gihapon ninyo alagad. Si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.